Ginakonsiderar nga dili kasi hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches.
Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog. Kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal, amo man sa politika. Pero nagapamatigid ako sang mga balita, kag drama sang Bumbu Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya, kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Animal gini nga Maria Gata, naisahan niya ako, naisahan gini ako. Gin pangatag yung malanggali ang gin pabailuhan niya sa ako nga diamante, atong mga chorizo kag mga dilatas. Bow, animal gid. Basi kung gaba na ni sa akon, kaya man permi ko ginaisahan si Baricoson. Nagsiling nga daan ang Diyos nga kung anong gunahimo mo sa imo pareho, himuon man sa imo. At sa iban guruya, pero kay Baricoson, hindi niya makasalar. Makita ko lang siya nga nagaugtas, yan nalipay na ako. Mapadayon ako sa paglakat. Ay, oh. Oh, ba? Si Baricoson ato siya, oh. Piyo. Kung pangabayo niya nga makadusmo ako, makadusmo gid ako sinimo. Hindi, nakadusmo matuod ako. Hoy! Baricoson! Ginalibak mo gid ako, no? Hoy! Buklan! Magkaon ka na mo nga saging para nga magbakod tulaan mo. Hindi kay sagan kaya pasibangon sa iban. Kaya ang nagapanglibak, ginagabaan. Baricoson mo da eh! Buklan mo da eh! Baricoson, Baricoson, Baricoson! Buklan, buklan, buklan!
Alvina, daw wala man sa natabo. Ano nga natabo? Hindi bala. Palatyo na inang si Tio Tagoy. Kay man, wala siya makabayad sa iya utang. Nga wala man sige hapon sa nagpatay sa iya, haw. Kalma lang bala, Huling. Kay makibot na lang ta nga masapuan si Buklan nga nagaputi ang mata. Man, ginsalvage siya. Hindi na mausik ang lungon kag korona sang bulak kag ginbakal ko para sa iya. Huling, dali diri bala. Ang ano si Alvina? Si Buklan, tanawa. May dala siya nga pala. Hala, may dala siya tuod nga pala. Kaguling, nagalingas-lingas siya. Nga daw nahadlok siya nga makita. Amo matuod, Chay. Kagintabo yagin nga, medyo madulom na. Huling, malain ini. Nga, si Alvina? May pagbanta ako. Nga may buhaton si Buklan nga hindi amo. Anong iya buhaton si Alvina? Hindi ayhan. Nakahibalo siya nga patyon siya. Gani nga ginunahan niya sa pagpatay ang tao. Nga buot magpatay sa iya. Ilubong niya ito. Amo na, nga may dala siya nga pala. Gusto ka si Alvina? Pasi matuod kong ginunahan ni Tio Tagoy sa pagpatay ang buot nga magpatay sa iya? Kinahanglan. Sundon naton siya, Huling. Ati ho, sundo naton siya, Chay. Oo. Pamatun-an naton kung diin niya ginlubong. Sa sina, matudlo naton sa alaga sa kasuguan ang krimen nga iya ginhimo. Kag patod, lethal injection siya. Kag mapusla na naton ang ginbakal ta nga lungon kag bulak. Kinahanglan. Makabalos na gid ako sa iya, Huling. Kinahanglan nga makabalos na ako sa iya. Man, wala siya sang maayo nga himuon, kundi nga paugtason ako. Lolo Mores, malakat kami. Hindi pagpabayi ang tiyangge, ha? Sadin ka mo makadto, ha? Importante ang kalatuan namon ni Huling. Isa ini kadako nga bulig sa hustisya. Dali na si Alvina. Oo, Huling. Lolo Mores, hindi ka magpautang samtang wala kami, ha? Kag ang tinapay, hindi pagkuhais ang tatlob. Sudlon inasang subay. Kag ang suman, ibutang mo sa ref para nga hindi mapanos. Si Alvina, dali na. Hindi na naton karon maabtan ang aton ginalagas. Oo, Huling. Dali na. Lolo Mores, ang suman, ibutang sa ref, ha? Kay base mapanos. Ato na sila. Manira ko sang tiyangge, Sinong ginainto yuman? Hindi, kuya magbantay sa tiyangge. Mayo pa asirhan ko na lang ne. Total, hindi man ako magpautang. Kabalo ko iha nga, wala sang mabakal dire, kundi mangutang lang.
Lolo Mores, sinong ginabantayan mo dira man? Kaya na ka pa nga nagatindog dira sa igadalan ah. Nagabantay ako sang nagapataya. Kabalo ka, nagdamgo ako sang numero nga City 6 kagabi. Kay kuno, amo nang magwa. Kabalo ka, Samson, sa akong damgo, nagasakay ako sa kabayo. Tapos ang nagadalaga ng kabayo, nahulog ako sa hinali. Te ang numero sang hulog city na. Nagdason, dayon mo tindog ay. Ipaktan mo haw. Amukin man ng matabo eh. Natural nga kung mahulog ka, mabangon ka gidayon. Husto. Kung amo ang numero mo, city size. Correct. Ilang itaya mo da lolo mo resaw? Ay tinga nga nagapamangkot ka. Ano ka, nagapataya? Dugay na. Sideline ko na yan, Lolo Mores. Manula man kuya sweldo sa barangay mo. Sige na, taya na. Kay basi kung swertihon ka karon, kundi may porsyento man ko. Ato si Buklan huling, ho? Nagapasulod na gid siya sa kalasangan. Oo, Tia Alvina. Dumatuod gid ang imo ginasiling nga may ilubong siya nga tawo. Husto gid ako huling. Husto gid ako. Kay man, kabisado ko na ang Buklan ngay na. Halin sang una, wala siya nagahimo sang husto. Kundi pulustik ko. Kundi, kita mo? Kriminal siya? Murderer? Uy! Wala na siya huling. Amo matuod, Jay. Wala na siya sa aton panulok. Lain ini. Basi ko na kahibalo siya nga nagasunod kita sa iya. Amo matuod, Jay. Kinahanglan, makita naton siya. Kundiin siya nagkadto. Ba? Ano ina? Inang nasangat sa sanga? Hindi. Brief? Uy, kilala ko ang brief nga ina. Iya na ni Buklan. Nakita ko na nga nagakabit sa halayan. Daw brief sa mangyan. Huling, ari lang sa palibot si Buklan. Ari lang siya. Man, ari ang brief niya. Siguro gigagin uban niya ang brief niya. Para nga hindi mahigkuan kung maglubong siya. Be, ano ina?
Kabaho! Uy, nakabati ako sa tingog ni Tagoy. Doon sa may ginatorture. Uli, basi amo na inang tawag apatyo ni Tagoy. Ayan, ginpatay niya para nga sigurado gid nga hindi sa mahibalan. Dali huling, mapalapit pagid kita. Oo, Tia Alvina. Uy, huling, si Buklan ina. Wala, Tia Alvina. Do siyang nagatorture. Pero kabaho. Siguro. Naggululuwa ang malain nga baho. Kay man, ginatorture ya mo. Babuiset. Kabaho, gid ba? Kabalo ko kung nga amo gid sini kabaho. Kay man dugay na ko nga wala kakadto sa CR. Kay man madamo na ako sang liso sang Bangkok nga natulon. Kag nagsupo na sa akon. Ay, salamat nakatapos kay man ako. Karon tampukan ko ina sanduta. Di na tong palaman. Wala. Tia Alvina, nagsala kita. Lain gali ang iya nga ilubong. Ay, do sa kuring gali ang Buklan ngayon ha? Nga ginalubong ang iyang higko? Ay, dali huling mapauli kita. Buh! Animal nga Buklan? Halit git sa kabuhi ko! Ay, na lang nila ang akong pagsaysay. Tugtubuan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Flash sa Radio Bombo! Isa sa popular nga kalanon sa tion sang Christmas sa Pilipinas amo ang queso de bola. Wala man sang strong cheese culture sa Pilipinas kaangay sang France, Switzerland and Italy, apang naluyagan na sa mga Pinoy ang Edam cheese. Ukon mas popular sa tanan bilang queso de bola bangod sa bilog sini nga hugis. Ini ang semi-hard cheese with a bright red wax coating and has a mild taste. Pwede makaon nga pamasawan, ukon i-partner sa pandesal, crackers, ukon ham. This make a queso de bola such a treat. Dali, magbakal na sang queso de bola.
Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts Joy Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Bilanggo sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilanggo sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may adlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan Provincial Jail. Bahin sa nagligad, likom sa amon ihibalo, may malain gali nga plano si Brad sa kainong Danilo. Nagsimba kami ng Mirin, ganit duha na lang silang nabilin sa balay. Ginhimuan ninong Danilo sang pamaho si Brad. Diri sini nga bahin, padayunon ko ang katapusan ko nga pagsaysay diri sa Provincial Jail. Sang una mabuot man lang ining ako na po. Sang hindi pa kalong ang iya utok. Halit gid ang ginbuhat sang druga sa mga lamharon. Halit gid ang druga nga siya mo. Halit gid. Naimos ko ng pamahaw nga idulong ko kay Brad. Isa ka egg sandwich, orange juice, kag isa ka bilog na mansanas. Dalon ko na ini sa iya kwarto. Oh, Diyos ko. Kabay pakuntan nga magbalik na ang gusto nga paminsaron sang akon apo. Kabay lang kuntan eh. Hindi ako gusto nga magbuhat sang makahas nga tikang, nga batok sa iya. Ari nang iya kwarto. Masulod ako. Brad, apo ko. Ari nang pamahaw. No? Oh, ari Salamat. Tikman. Kung di lipong ka?
Sakit sa ulo ko. Mm? Agin lampusan mo ako, Brad. Traidor ka. Amoy ng bagay sa imo. Gusto ko lang ikaw hatagan sa leksyon, Lolo Danilo. Tindog! Tindog! Dira! Pungko dira sa bangko. Pungko dira! Nan, Apo ko. ka na. Apo ko. Nagalingin lang akong ulo. Brad, anong buot silingon sini? Nga agin himo mo ini sa akon. May ginauyatan ka nga lubid. Anon mo na? Ihigot ko ini sa imo. Agod hindi ka makahalin. Wait. Ano? Ops, di ka nato, ha? Magpahimuyong ka, Lolo. Magpahimuyong ka. Bangod, wala ka na sang may mahimo pa. Bebe, kigapusong ko ikaw. Brad, apo ko. Oo, napusong ko ikaw. Agod nga, hindi ka na makahalindira sa ginapungkuan mo. Sapat ka nga klase sang apo. Wala ka sang kabalaslan. Amo ba ining ibalos mo sa akon? Amo ining ibalos mo sa mo ni lola mo? Sa pagpalangga nga ginhatag namon sa imo? Wala ko sang labot sa inyo. Ha? Wala ko sang labot kung sino ka man. Basta ginakontra ninyo ang amon ginapatiyan. Ha? Unahon na anay ang paghigugma sa duta nga natawhan, Luludan. Amo inang husto. Diyos ko. Buhi ako, Brad. Buhi ako diri. Sige. Magtindog ka dira kung gusto mo. Sige. Tindog dira. Pero kung ako say mo, maghipos ka na lang. Maghulat ka na lang sang buhaton ko. Ha? Nakita ka ba sila nagakabit nga pisi sa kisame? Ha? May pisi matuod sa kisame. Brad, anon mo ina, ha? Ano ini? Anong buhaton mo sa akon? Ibakabit mo ako dira? Kasubong nga daw naghikog ako? Ako bala ang bitayon mo dira? Ako bala? Sino sa banta mo? Halo? Sapat ka. Sapat ka nga bata, sapat! Wala ka sampulos nga po! Maghipos ka na lang, Lolo. Kinanglan nga buhaton ko ini. Katong danan ko ini. Gani, wala ka na sang may mahimo pa. Nakabati ka? Nakabati ka, Lo? Ara ang isa ka bangko. Patindugon ko ikaw dira. Ginagoyon mong bangko nga ginapungkuan ko. Pagkadto sa pisi niya na. Magtanaw ka lang, Lo, sa buhaton ko. Tanawon ko lang kung hindi ka maghinulsol. Hindi mo ini malimtan sa bugos mo nga kabuhi. Anong buhaton mo? Ha? Apo ko, nagtungtong ka sa bangko? Hindi. Ginbutang mong higot sa imo ulo? Brad, apo ko, ano bala ang buhaton mo, ha? Ano bala? Ako ang mahikuglo. Gusto ko nga magtanaw ka. Gusto ko gasaksihan mo ang akong kamatayon. Ano? Huwag ka bala, Brad. Nga nga buhaton mo, na. Oh, Diyos ko, apo ko. Ikaw gali ang mahikog? Hindi kaya ko ang imo patyon?
patayin ko pagid. Patyon ko ikaw, lo. Pagkatapos, mahikog ako. Ano? Hindi, Brad, hindi. Hindi, apo ko, hindi. Magpamati ka, apo ko. Magpamati ka sa akin. Ipabulong ka na mo, liwat. Ipabulong ka na mo, nagod ya mag-ayo ka sa lupos. Kinahanglan niya mag-ayo ka. May buwas lambulag ka pa, apo ko. Hindi pag-isulot ang demonyo sa imo kaisipan. Hindi. Ari na. Ari ng pisilo. Ihigot ko ni sa akong liog. Kag malumpat ako. Kag mahulog ako, lo. Kag mahugot ang pisi ngayon sa liog ko. Kag madiwal ang dila ko. Padiwalan ko ikaw, lo. Maluhoy ka. Hindi ka maghimo sina. Mag-aayo ka pa. Ipakita ko sa imo nga maisog ako, lo. Kag handa ko mangin matay. Agod pamatudan pagpalangka ko sa akong duta nga natauhan. Nagapatin na ako. Nagapatin na ako. Oh. Magpanaw ka na sa bangko ngayon na ako. Sige na. Magpanaw ka. Palangga ko ikaw. Palangga ka na mo ni Lula mo. Ano na lang gali ang isilisig mo kag sa ngamay mo. Kung magabot sila nga wala ka na sang kabuhi. Paminsan na sang maayo, apo ko. Paminsan na sang maayo. Wala na ako nagapanumdum sina. Hindi na ako pag-ululuhi pa nila Lolo Danilo. Akig ako sa imo. Akig ako sa imo. Akig ako, lo. Tugod ikaw ang nagsugi sa mga pulis ang akong sikrito. Kani kinahanglan nga mapatay ka. Kagkaroon, tanawa ako, lo. Tulo ka ako sang maayo. Hindi, Brad! Apo ko! Hindi! Hindi! Naloy ka! Naloy ka! Di kundi no sa mapatay ka sang pagitloy. Ngayon hindi ko magikog. No sa mapatay ka, Lolo Danilo. Palangga ko ikaw, apo ko. Palangga ko ikaw. Maluwi ko, hindi na pagbuhat. Gali. Ano sa imo kung ikaw na lang akong bitayon, Drilo? Ha? Apa nga? Nga mo nang buhaton mo sa akon. Nga. Bangon, akig ako! Akig ako sa inyo! Katigulang na sa inyo! Wala gyapon ka muna himalaan, pati sa panggobyerno nga among husto! Dapat ang mga tigulang, pamatyon na lang! Kaya wala naman ka mo sang pulos! Nagapasabad-sabad lang ka mo sa kalibutan! Apo ko! Pambalan na lang nato ni sa maayo. Hubari pala ako, dere. Hubari ako. Kung magpanao ka dira sa bangko, sige na, apo ko. Sige na. Into apa ko nilo! Ala. Ari na, lo. Amat-amaton ko ako din sa katiil. Ha? Ipadalos-dos ko din sa bangko. Hindi. Kung matuntun na nga akong isa katiil, amo na paghugot sa pising ari sa akong liog. Dason, matiwala nga akong dila. Dason, mabudlo ang akong mata. Parin si Dio. Hindi, apo ko. Hindi. Ari mo, patay na ko, lo. Buhi pa ko. Wala pa ako magdapat sa salog. Apo ko, dako nga sala ang buhaton mo. Dako nga salay na. Hindi pagsiluti ang imo kalag. Hindi kasi na mapatawad sang Diyos. Wala sang Diyos, lo. Nakabati ka? Wala sang Diyos. Wala ko nagapati sina. Kabuangan nila.
Istorya lang inasang mga hinubog! Diyos ko! Diyos ko, patawara si Brad. Wala siya makaibalo sa ngayang ginabuhat. Maluoy ka, Diyos ko. Ari na, Lolo Danilo Tanawa na ako Tanawa ako sang mayo. Kay duha ka ko tayo lang itonton ko sa hangin. Kagnason, mahugot ang pieces ako liog. Hindi, apo ko, hindi, maluoy ka. Hindi! Oh, Diyos ko, hindi, kintuntun na niya sang amat-amat. Ang iya duwa katihan. Brad, hindi, apo ko, maluoy ka. Maluoy ka! Oh, Diyos ko, Brad. Hindi gusto ka mapatay. Tabang, Lolo Danilo. Tabang! Buligan ko ikaw, apo ko! Buligan ko ikaw! Kinanglan makapalos ako sa pagigot niya ngayon sa akon. Kinanglan makapalos ako! Diyos ko! Buligi nga makapalos ako dire. Kinanglan niya maluwas ko ang akon, apo! Nahulog siya! Nahulog ang akon, apo! Diyos ko! Wala gihapon ako makapalos dire sa ginkapusan niya sa akon. Apo ko! Apo ko! Ay, Danilo? Napatian ko nga nagapok? Miren! Danilo! Tabang! Ano pala na? Hindi! Si Brad! Ang ako na po! Ara siya sa log! Nagamudlong iya mga mata! Kag nagadiwal na ang iya nga dila! Ay, Diyos ko, Danilo! Ano ba lang natabo nga ini? Nga nga nakagapos ka dira! Naghikog si Brad! Naghikog ang ato na po! Kaya sa kabugat niyan, nahulog na siya! Diyos ko! Natulaan na agad siya sa gusto nga kaisipan. Kaya naghikog siya. Ay, Diyos ko! Diyos ko! Ay, anay ka! Ubaran ko ikaw, Danilo! Kagamuman ang ato na po! Dalo natin siya sa ospital! Sige, Tasiga, Miren! Wala na. Wala gid matabang ang ato na po, Danilo. Patay na siya. Dito na rival ko no si Lex ang doktor. Bangod sa duga, naglain ng iyaw. Naglain ng ulo sa ato na po. Bangod sa duga. Brad, apo ko. Wala man kami nagkulang sa pagpalangga sa imo. Wala gid. Nga na buhat mo ini. Nga! Nag-abot ang mga ginikanan ni Brad halin sa iban na punso. Kag sila man, daw sa hindi makapati sa natabo sa ila anak. Bangod sadto nga hitabo, liwat naman niya nag-grade ang mga pulis. Kag madamo ang nadakpan nga mga adik, kag ginsulod sa prisuhan. Pagkatapos ang pila ka bulan, nagpauli na ako sa amon. Sinong Danilo kag sinang Miren, nagbakasyon sa syudad. Tubtob diri na lang ang akon pagsaysay. Ang tagpasakop, tawga lang kay Silina. Bilang ko sa dagat na apoy,
makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Kag diri natapos ang kasaysayan nga aton man ginhatagan sang kabuhi. Diri sa ato pratuntunan, Provincial Jail. Kag kami diri sa gihapon wala gid kakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kamo man may kasaysayan, ipadala lang diri sa ato pratuntunan, Provincial Jail. DYWB Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Christmas ham as the centerpiece of a Noche Buena, bisan pigado. Importante, may hamon sa lamesa. Makabigman niya ang ham, star of the show during Christmas feasts sa Pilipinas. Madamo na ang mabakal sini sa merkado, gani kada Christmas Eve, indigin madula ang ham. Paborito man ini nga sudanon sa kanon. Ilabi na ang pagluto nga ginabutangan pineapple juice, coated with its glaze and fried until crispy and caramelized. Mayara sang chicken ham o kon pork ham. Ikaw, ano ang imo paborito? Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingad-dan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa
Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic Church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud mo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sining nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang number 1 Basta Radio Bombo. Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibi. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugham. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akiga kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bombo Radio.
Basta Radio Bumbo. Dear Diary, tawagan ninyo ako sa ngalan Siegfried. Nagapanaigon sang 25 anyos. Kag isa pa lang ka estudyante diri sa isa ka universidad sa siyudad sang Iloilo. May girlfriend ako nga tawgon ko lang kay Cathy. Labing kag charming ang akong GF nga ini. Kag makasiling ako nga ako nang pinakamampalaron nga guy sa ibabaw sang duta. Siya nga akong inspirasyon sa akong pagtuon. Ang akon amay may talyer sang mga salakyan, kag amoy ning ginakuhaan namon sang amon kabuhian. Kag nagsiling si tatay, nga kung makatapos na ako sa akon pagtuon, ako naman ang palakat sang amon negosyo. Sa feeling ko, medyo secure na nga akong future, kag may mapabugal na ako sa ginikanan ni Cathy. Sa pagsugod ko, gid, may message ako sa cellphone ko. Ilang taon ko, abi. Si Cathy. May message siya sa akon. Basahon ko. May baklon ako para sa akong project. Gani hindi ka lang anay magkadto sa balay. Sa gabi ka lang magkadto sa balay. Anyway, Sabado man subong, makasugilanon kita sang madugay sa terrace. Love you. Mayo man gani kung sa gabi ako mabisita kay Cathy, Magbakal ka na isang pisas ngayon sa downtown Siegfried, ho? Ano nga pisas, tay? Sa salakyan ni na ginakaayo ko. May listahan ako nga daan nga nahanda. Ang nalista, amo lang baklon mo, ha? Kag nakabalo ka naman kundi ang aton suking at tindahan, Oo, tay. Abing kwarta? Mayo, nakatapos na ako sa pagpamakal sa mga pisas ng kinahanglanon ni tatay. Papauli na ako. Ba? Si Cathy na. Ara siya sa sulod sa kalanaan ngayon, ha? Kag may kahupot siya nga lalaki. Si Jethro, ina. Kabats namon sa school. Nagsiling siya nga may baklon siya nga project. Apang nag-date gali sila nga duha. Wala akong maguna-una, ginatutaymer niya ako. Nagakadlaw pa sila nga duwa, ho? Kasadya sila. Kalain sa pamatya ko. Daw mahuramintado ako. Cathy, kanugon sa nga akong pagigugma sa imo. Kanugon lang. Ano? Masaylo ka sa ibang school? Nga man, ito kinali si Ripartaw? Nagalikaw lang ako, ha. Ibasibla kung mabalda ko si Jethro, ha. Ginsulot niya nga akong GF. Si Jethro? Oo. Sila nasubong ni Cathy. Uy, ha? Ang muna ginang kasweet inyo nga duwa, ha? Tapos kadamo man sa nag-admire sa inyo nga duwa. Karon hinali lang, naglain ang lakat sa hitabo, Partaw. Basi ko na hinalian ka lang.
Wala ako na hinalian, Jay. Amoy na nga akong pamatod. Masaylo ako sa iban nga school. Pero si Cathy, ano ang side ni Cathy, ha? Ginsok na mo siya? Wala na. Nakaibalo man ako nga makig-break si Sakon sa pilakad lang. Gani ginunahan ko lang siya. Nagatext siya Sakon kag nagapanawag. At pang gina-off ko nga akong cellphone. Nag-ilis na ako sa nga akong SIM card. Para nga hindi na sila makisturbo sa akon. Wow! Kabangi sa imo part ba? Kung tani kinatagan mo ba lang sa sangkahigayunan nga makapatag sa imo? Isa pa, pwede man siguro nga masalve sa inyo pinagsamahan nga duwa? Kung ang Diyos gani Wala na siyang tsansa, Jay. Wala na. Man, natakpan na siguro si isang panawag sa akon. Gani naguntat ni siya sa pagtawag. Madamo pa ako sa babae nga ibulo sa imo, Kati. Ang nanugunan ko lang, among tion nga akong gin-invest sa imo. Kanugon gid. Do sa gago ako nga nagsagad sang bakal sang gift kada Valentine's, kada birthday, kada Pasko. Gili kay may iban pa nga naghatag sa iya sang gift. Natuntuhan gid ako ba? Pero sige lang. Hindi na ini masulit sa akon. Hindi na. Nagatext kag nagapanawag si Kati sa akon. Apang wala ko na ini ginasapak. Nagsaylo ako sa iban nga school para nga malikawan ko siya. Sa pagpadayon ko pagit. Si Prelina, isa sa mga biyan ni Cathy. Ay, Sigfred! Oh, kapugalon man sa imo, haw? Oh, ikaw gali, April? Oo, no? Malikaw ka pa tani sa akon ba? Aba, hindi Nagadali lang ako nga makapauli. Isa pa, kainit eh. Madugay na bala kita nga wala makakita ay. Sugod sang magsaylo ka sa lain nga school. Amo matuod, Prel. Kamusta gali si Cathy? Sila pa blagi hapon ni Jetro? Ha? Si Cathy kag si Jetro? Oo. Sila na nga duha, hindi bala? Ang naibalaan ko. Kami na subong bala ni Jetro. Ano? Kamu naman ni Jetro? Oo. Boyfriend ko si Jetro. Amo gali? Gets ko na. Natakan siguro kay Cathy. Kag ikaw naman ang iyagin bulos. Ha? Aba, hindi Wala sila sang relasyon nga duwa. Si Cathy ang nagpatigayon kay Jetro sa akon. Ha? Oo, Sigfred. Amo inang matuod. Si Cathy, amo ang nagtaytay kay Jetro para sa akon, nga makapalapit siya sa akon. Kag amo ina nga nangin kami ni Jetro subong. Ang dumdum ko kung... Sigfred, nagsala ka sa pagpaminsar. Nagsala ka. Wala sang relasyon si Cathy kay si Jetro. Sigfred? Jetro? Ikaw gali?
Dire ka man nag-eskwela? Hindi Kwan, may tuyo ako diri. Sigfred, ako uling rason kung nga nag-break up ka mo ni Cathy. Ginsugiran ako ni April. Nga ako gali ang rason kung nga wala na ka mo nga duwa ni Cathy. Sorry gid parts Apang si Cathy, siya yung nabulig sa akon para makapalapit ako kay April. Bangod friend sila nga duwa Kaga unfair sa inyo nga duhang natabo. Amoy na nga nagapangayo ako sa suri sa imo. Wala sing kaso. Ako mapatag kay Cathy kung nga natabo ini sa inyo. Katungdanan ko nga buhaton ina. Bangod ako ang rason kung nga nag-break up ka mga duha. Okay na bala ina, Parts? Ate, okay. Kagsalamat ha. Anong saling ko sa imo? Kung di na ginulsol ka subong? Daw sa kagton ko gani nga akong siko sa paginulsol O, tikita mo na. Migs, tiksan mo siya kamang pangayo ka sa pasensya sa iya. Wala giniya ginabalusan ng akong text. Dasong ginapatay niyang cellphone kung manawag ako. Parts, akig siya sa akon. O, sino mo nabing hindi makig sila? Pero sige lang, Migs. Sige, halap na pag-text sa iya. Ginabasa man na. Wala gid sang may nagbukas ang ganahan ba? Kaya na pa nga akong panoktok. Kapag nakahibalo ako, may tao gid sa sulod. Oh, bah, nag-ulan. Mabasa ako sini. Kapag hindi ako magalindiri, kinanglan yung mahambal ko si Cathy. Wala siya nagasabat sa akon mga text message. Kag kinanglan niya mahambal ko siya sang personal. Nagtudo pagid ang ulan. Ba? Sigfred? Ay, nagaano ka diri sa sagwa? Nagaulan mo? Hindi habi ako pagpasudlo ni Cathy. Ha? Ano nga hindi? Cathy! Buksi ang perkan! Dali! Nagaulan, ho? Mabasa ako! Nay? Ara na. Bukas na. Sulod na Sigfred. Salamat gid ha. Cathy, mayong hapon. Naabala nga wala mo siya ginpasulod. Nabasa sa sagulan, no? Dali lang ha. Kay makuha ako sa tualya para sa iya. Salamat gid Cathy ha. Bisan si nanay mo nagpasulod sa akon kag hindi ikaw. Mano ka? Anong kinahanglan mo? Parang magpangayo sang sorry Nagsala ako sa pagkabig sa imo kag kay Jetro. Hindi gali. Naglain gid ang akon buot sa makita ko kamo nga duha nga nagsulod sa isa ka kalanan. Pero wala ko malipat sa imo, Cathy. May bis nga gusto ko na nga tunlon ang akon pride kag magpakikita sa imo. Apang wala matabo. Ginsugiran ako ni April kag amo man si Jetro. Kag amo ini nga ari ako. Tampa ako. Sumbaga ako. Kay kagago gid sa akon, Cathy. Kastiguha ako para madulang ka akik mo. Abi mo? Kanami gid sa imo, patyon! Cathy! Ano na?
Save by the bill ba? Sigfred, Ah. ari ng tuwalya, oh. Oy, Kati, may pa siguro kuhaan mo siya sang mainit nga kafe. Kay basa siya sa ulan, ho? Maayo ina nga hindi siya madayunan nga matrangkaso. Sigfred, nagakape ka? Oo. Nagapangapi ako. Nagapangapi ako, tita. Sige na. Lakat na, Kati. Sige na lang gani. Oy, Sigfred, hulaton mo lang siya, ha? Oo, nay. Nanggali. Salamat, gida. Wala kaso, natingala lang ako kung nga amo ka palang makakadto diri sa balay. Kuan na, be. Masako ako. Pero subong, mangin masamin ako nga makakadto diri nang. Sige, hulat na lang si Kathy, ha? Oo, nang. Kaayo gid sa imo. Daw sa mahalukan ko ikaw. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Nagbalik ang amo na utod nga love affair ni Kati. Kag padayon kami gihapon nga nag-eskwela. Si April kag si Jethro among nagbulig sa akon, agod mapatawad ako ni Kati. Subong kami na ni Kati, kag nagpangako kami sa isa kag isa nga hindi na kuntani masulit ang natabo sa amon nga duha. Hasta na lang din ang akong pagsaysay, tubtob sa liwat their diary, Sigfred. Amuyad to ang matahom nga sugilanon nga ginhatagan naton sang kabuhi. Diri sa Dear Diary, madamo gid nga salamat sa inyo pagpasako. Basta Radyo Bumbong! Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya.
ginhingad ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa itong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral. The only Catholic Church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D, mayroon sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga dili kasi hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot.
Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1800. Sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 12 minutos sa kaligan sa tak ng alas 5 sa hapon, maayong hapon. Welcome sa Bombo News and Views Afternoon Edition karon nga daw sang Lunes, Disyembre 12 tuig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa aton sa nga Christmas countdown, may nabilin 13 dias na lang, Pasko na. Kagaroon mga kabombolito na kita sa aton sa nga mga headlines. Ginaligar sospechado sa pagpatay sa grade 11 student sa Cadiz, yara na sa kustudiya sang kapulisan. 13 anyos nga bata nga nabungguan sang salakyan sa Barangay Banago kahapon yara sa kritikal nga kondisyon. Negros Occidental 5th District Congressman Dino Yulo ginarespetong pahag ni Negros Occidental o kon Oriental Governor Wel Digamo angot sa pagbalik sa Negros Island Region. Brigadier General Inocencio Pasaporte aminado nga kabahin na sang iya plano ang pagretiro sa serbisyo. Presensya sang Pasko sa Houston, Texas, mabat sa gana. Coach kag referee sang football ginalantaw nga manginpatas ang hampang sang Argentina kag Croatia sa semi-final sang 2022 FIFA World Cup. Kagaroon mga kabombo, lito na kita sa madetalye, kami ang inyo mga tag-balita. Bombo, Jairi de los Reyes. Kagakaroman si Bombo Pon si Espino. Yara na sa karon sa kustudiya sang Cadiz City Police Station ang ginakabig nga suspect sa pagpatay sa 16 anyos nga estudyante sa Villasin National High School sa barangay Tinampaan sa sulad sang Cadiz kapon sang aga. Ginkilala ang biktima kay April Bacato, residente sang Sitio Sisoy sa barangay Kabaog sa among syudad. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Police Lieutenant Colonel Heljan Dispi, nagpadulong ang pamilya sa biktima sa Cadiz City Police Station agud nga magpa-blotter matapos nga wala na ini nakapauli. Nabalaan nga nagpractice lang sang saot ang biktima sa eskwelahan kay ginbilin ng ini sang iya nga classmates sa Banga pasulod sa Ilapuluyan. Sano kay Despe wala sang nagabiyahe nga habal pasulod sa balay sa biktima ganing ginalakat niya lang ini sa piyak sang 2 ka kilometros ang kalayoon sa balay nila nagikan sa Banga. Ginlakat lamang sa biktima bagod na dula ang kwarta sa ring inog pamasahe. Alagyan sa biktima balay sa ginakabig nga sos
suspect. Gani posible nga nakita niya ini nga nagalakat sang isahanon gani na paminsaran ang malain nga tinutuyo. Makaligad ng 3 ka daw may nagtawag sa ilang concerned citizen nga nakita ang bangkay sa biktima nga nagalutaw-lutaw sa suba nga nasulod sa sako apang wala na sang panginalom nga panapton. Gilon may ini nga ginpadulungan sa mga kapulisan kag natumod man sang pamilya nga ang nasapuan amo ang nadula nila nga bata. Gipayag sang hepe sa Cadiz City Police Station nga ang okon nga sanggin padulungan sa bisaguro ang lugar ko sa din natabo ang krimen na recover malapit sa balay sang ginakabig nga suspect ang cellphone sa biktima kag panapton sini samtang na recover man sa balay sining 6.7 ka pulgada nga kutsilyo nga may dugo pa kag gipayag nga ining gingamit sa pagpatay sa biktima. Napadalom na ang bangkay sa biktima sa postmortem examination kag nakita nga may kapin sa 11 ka mapilas sa nagkalain nga lawas si Bakato kag nakita man nga nagbato pa ni sa suspect. Ginalantaw, ginimusa na biktima bangod wala na sang panginalom nga panaton sa nasampuan ang bangkay sininga. Posible nga kahapon lang gindala sa suba ang bangkay sang biktima bangod kun sang Biyernes pa ginanod na inisang tubig. Ginantaw man sa motibo sa pagpatay sang natudlo nga suspect sa biktima ang kilala o kung kilala niya iniikag sang iya nga pamilya. Nagaparayon pa ang investigasyon sa kapulisan sa siyudad sang Cadiz sagud matumod kon mayara pa sang iban nga sospetsado sa pagpatay sa biktima. Kaya abong na hold nga person of injury possible nga naghimo sini sa atong biktima. So ari dito sa police station nga continue ongoing mo ng pagbibigay just para na ma-identify ang possible kung may arasigman. Ang kabahin sang pagpahag ni Police Lieutenant Colonel Heljan Dispe ang hepe sang Cadiz City Municipal Police Station. Samtang ginalantaw naman sang barangay Kagawad sang barangay Kabahog, Cadiz City, Negros Occidental nga may signos na ang biktima antes natabo ang insidente. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay barangay Kagawad Joel Gregorio, madamo sang pwede nga maagian ang biktima nga si April Bakato, residente sang sitio Sisoy, barangay Kabahog sa nasambit nga syudad, apang bisan siya ang natingala man nga didto ini nagagi. Suno kay Gregorio, mahimo nga ang biktima makaagi sa main road kag sa dalan padulong sa access road sang barangay, apang nagpanglaktod ini. Sunod rin nag-report man ang iloy sang biktima sa iya nga wala na ini nakapauli matapos nga nag-practice ang saot sa eskwelahan. Gintinguan man sa mga ini nga ma-divert ang ginapinsar sang iloy paagi sa paghambal diri nga naglagaw lang ang biktima bangod sang Biyernes na tabuan man nga may lights on sa Sagay kag Escalante City. Nadulaan sadto sang kwarta ang biktima gani naglakat na lamang ini kag bangod malain ang panahon sadto mahimo nga ini ang rason sang pagpanglaktod sang biktima. Bangod sa nabaton nga report ginaabisuhan sini ang pamilya nga ipablatter sa kapulisan kag ipa-record sa barangay. Kasubong man na ginupdan ni Gregorio ang pamilya sang biktima sa pagpangita diri. Magluwas sa pamilya nagupod man sa pagpangita sa biktima ang mga classmates sini. Sang nakita ang bangkay nga nasulod sa sako kag wala na sang panapton, ginalantaw sang pamilya kag gintumod nga ini ang ila ginapangita. Nagapamalanog ang lawas sang biktima kag nakita nga may samad ini nga tugas ang pagpamunggo. Nasakitan man ang barangay Kagawad sa nadangatan sang biktima bangod may bata man ini nga babayi. Samtang wala man ini nagdumdum nga mahimo sang suspect ang krimen bangod hipuson man ini nga tawo kag daw wala sang gamo. Nagpanugyan si Gregorio sa mga ginikanan nga bisan ano pa kasako sugaton gid ang mga kabataan agud masiguro nga hilway ang mga ini kag malikawan nga matabo ang kaangay nga insidente. Inasa daw na kunan ko ganing dira sa nag-agi daw iya guro signos nagiguro nga dira sa nag-agi nga kadamo sa lagyan niya didto pwede sila kaagi sa may Sisoy o kun diri man sa Kabahog o may main road yun diri sa Kabahog proper kag didto sa pakadto sa access road na daw ari lang sa kilid nasun alagyan nang sa nagisugata sa guro ang balay sang biktima ya layo pa matabo ka pa sa Nabatian si barangay Kagawad Joel Gregorio sang barangay Kabahog, Negros Occidental. Critical ang kondisyon sang 13 anyos sa bata bangod sa ginaagom nga serious physical injury matapos nga nabunggaan sang sarakyan sa atubang sang Pro Camonsil sa Barangay Banago, Bacolod City sa kahapon sang hapon. Ginkilala ang biktima kay Christopher John Sandigan samtang ginalgar nga nabunggo mo si Michael John Chua, 43 anyos, kasado ka residente sa Lunan Baybay, Barangay 34, Bacolod City kay isa katag iya sang Pigeria. Sa TV sang Bombo Radio Bacolod kay Police Captain Armelin Vargas, Station Commander sa Bacolod Police Station No. 3, sunod sa bisagado nagabike ang bata sa
sa nasabit nga dalan kamay ginasundan nga tricycle kung saan nag-overtake ang sasakyan. Kag sang nagbalik na ini sa iya nga lane may nabatian ini nga naglagpok apang wala na sini makita ang bata apang sang nagwa ng negosyante sa salakyan natumba na ang bata. Suno kay Vargas ginalantaw pa sa karon kung natumba ang bata bangod sa tricycle o kon nabungguan sa salakyan bangod matapos nga matumba sa ang bata gindala inigilayon sa ospital. Gindala naman sa Bacolod Police Station number 3 ang drivers ng salakyan nga ginaligar nga nakabunggo sa biktima para sa dugang nga investigasyon. According na sa investigador, naga-bike na ang bata sa dalan. Hindi ginasundan siya nga tricycle. So, nang ini naman niya ang pick-up, nang mag-overtake siya. Overtake niya ko na babalik siya sa iya nga lane na. Oo. Dami na batian na siya nga naglagpok. Actually, wala nakitaan ng bata man ni. So, niya balik ni pagwa niya nga muna ang bata na tumba na sa dala. Ang kabahin sang pagpahag ni Police Captain Arvin Vargas ng Station Commander sa Bacolod Police Station number 3. Ginarespeto ni Negros Occidental 5th District Congressman Dino Yulo ang payag ni Negros Oriental Governor Ruel Digamo angot sa pagbalik sang Negros Island Region. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Yulo, isa siya sa mga co-authors sang hagna nga nagaruso sang pagbalik sang NIR. Suno kay Yulo, halos tanan nga mga kongresista sa Negros Occidental ang nagaisa agod nga mabalik ang NIR. Sunod rin maghahimo sang tika nga mga mamalidha nga nagaruso sang pagbalik sang NIR nga maistorya si Negros Oriental Governor Digamo agod nga mahibaluan kung ano gid ang rason sa pagpamalabag sini. Positibo naman si Yulo nga may madinalagon ang pagduso nila sang hagna para sa pagbalik sang NIR bangod wala man sang nakita nga upang agod matigayon ini. So kami tanan isang among panindugan nag-oppose, if I'm not mistaken, siguro ang Makabayan Black kag si Congressman Ed Selagman. Other than that do wala nakita sang manahibaluan nga nag-oppose ang hagna ang House Bill 4673. Daw halos naton nga mga kongresista ang nag-oppose USA matapos nga madamo naman sang ginabutang nga Christmas decorations ang mga communities dito. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Nor Morania, Bombo International Correspondent sa Houston, Texas, nagaamat-amat na tugnaw ang klima sa Houston, Texas kung sa din ini nagapuyo sa karon. Suno kay Morania, may tagsa-tagsa naman nga Christmas tree ang tagsa kabalay sa subdivision kung sa diin sila nagapuyo. Lunsay man nga mga professionals ang nagapuyo sa subdivision nga ginaistaran sa karon nanday Morania. Sunod rin nag-hire man sila sa manugtakod sa mga Christmas lights
lights nga ginapalibot sa kahoy sa ila mga ugsaran. Wala naman na uso sa Amerika ang pagpanagtag sang ginahanda nga pagkaon sa tupad sang balay para sa Noche Buena, bangod ang kada isa ang may kaugalingon nga business. Suno pa kay Muranya ang mga tao sa Amerika ang kalabanan balay trabaho ang routine. Halos pareho lang man sa Pilipinas ang pagkaon nga ginahanda sa tion sang Noche Buena sa Amerika. May ginapatigayon man nga simbang gabi kag Tagalog man ang lengguwahe nga ginagamit sa misa sa sulod sang siyam ka adlaw. Diri sa sa Archdiocese ang Galveston, Houston, Bumberlin, may 163 diri ka parokya nga iya sang Houston abi. Pero 30 dira ka parokya Bumberlin may simbang gabi gid nga nagahiwat la at least once, no? Gabi man or aga isa lang son gapatlak na sila dayon. Pero may ari gid parokya Bumberlin nga tatlo ka subong tatlo na lang itungod sa COVID, no? Nagtauna before COVID 5 pini ka parokya nga mga naga 9 straight mornings gid Bumberlin. 9 straight mornings gid. Subong tatlo na lang kami. Napatian si Nor Muranya, Bombo International Correspondent sa Houston, Texas. Apisar nga Muslim country ang Saudi Arabia meron man sang nagaselebrar sini. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Bing Pinida Bahalan, Bombo International Correspondent sa Saudi Arabia, hindi sini mabatsagan ang Pasko sa lugar sang amo sini apang mahimo nga sa Riyadh ang sentro sang nasabit nga pungsod madamo nagaselebrar sa Pasko. Suno kay Bahalan, malayo sa Riyadh ang balay sang iyang mga amo gani wala sini mabatsagan ang espiritu sa Pasko. Madugay naman nga tinuig nga wala ini nakapauli sa Pilipinas para sa Pasko apang nagapati ini nga maabot ang adlaw nga makaselebrar man iniliwat sa Pasko kaupod ang pamilya siniya. Aminado man ini nga mingaw man bangod wala sang iban nga kalingawan bangod wala man ini sang nakilala nga pareho sini nga Pinoy. Suno kay Bahalan ang mga employers ng iban nga mga Pilipino sa Riyadh ang nagpasugot man nga magselebrar sa Pasko o kon Christmas bangod nga amat-amat naman ang mga ini nga nangin bukas kag may pila naman kamang ini ang nangin Christian na subong. Sa kapital sa Saudi Arabia, like sa Riyadh, ma-feel mo ang Christmas dito, kaya dito sa kapital ng Saudi Arabia is damo to yan ang celebration nga ginahimo. Then, ang iban dito is okay lang nga mag-celebrate sila Christmas. Unlike dali sa area ko, medyo kalma lang. Kaya, like sa ako, lang ko lang isa, then, hindi man ko permi makita sa mga upod na Pinay. Si Bing Pinida Bahala ng Bombo International Correspondent sa Saudi Arabia. Samtang normal lamang nga adlaw para sa mga tao sa United Arab Emirates ang Pasko. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Rachel Antonio Yasay, direkta sa Ajman UAE, nagapatigayon man ang mga pumuluyo sang UAE sa mga annual parties, kag may mga exchange gift man sila apang wala nila ini ginatawag nga Christmas party. Suno kay Yasay sa tion sang Christmas Day, wala sang holiday apang kun luyag sang isa ka empleyado nga mag-leave sa adlaw sang Pasko, mahimo man sila nga makalisensya. Ginpahayag man sini nga wala sang 13th month o kon Christmas bonus kundi annual pay lang o kun bonus nga ginahatag sa ila sa UAE. Aminado man ini nga lain gid ang Pasko sa Pilipinas kung ikumparar sa iban nga pungsod. Nagpanugyan man ini sa kaangay niya nga OFW nga hindi dapat masubuan nga hindi makaselebrar sang Pasko kaupod ang pamilya. Bangon sila nga mga OFW ang dapat mabakod, masinadyahon kag wala nagapadala sa emosyon agud magdugay sa trabaho sa luwas sang pungsod. Christmas dito is just a normal day for them. 21 degrees alam mo naman tayong mga kabayan, mga Filipinos, we really love Christmas. So we bring it to them. Normally, pagka 24 na ng gabi, busy na mga grocery stores, makikita mo ng mga Pilipino, namimili na rin ng kanilang mga paninda. Pero dito sa UAE, it's just a normal day. Hindi po siya nagiging holiday, hindi rin siya nagkakaroon ng non-working holiday. It's a normal day. Nabatian si Rachel Antonio Yasay, direkta sa Ajman UAE. Sa katapusan nga balita sa patagsang football, ginalantaw sang coach sa referee sang football nga mangin patas ang pang sa Argentina kag Croatia sa semifinal sa FIFA World Cup 2022 nga ginpergan sa Qatar. Sa TV sa Bombo Radio kay Dines Estaniel kun mayara sang star player ang Argentina nga si Lionel Messi, ang Croatia naman ang mayara sang Luka Modric nga hindi man ini sikat apang nagkuha man ini sang award sa patagsang football. Ginakabig man nga si Modric ang heart and soul sang Croatia national football team. Sa kay Staniel ang mga team sang Lunsay may kaygunan nga mangin madinalagon. Gipagman sini nga patas-patas lang ang pangbagod babakod ba ng Croatia apang dapat hindi magkumpiyansa sa Messi bagod mahimo nga mabudayan sila sa tion nga monahan sang piyak nga team ang paghimo sang score. So sa coach ng dalagan sang hampang ang hindi madesisyonan pagi lamang sa analysis sa mga papel bagod ba namo sa mga sorpresa nga ginapakita sa World Cup sa Qatar. Samtang gid naman sini ang scouting report
World sa Morocco matapos nga malutos ang isa man sa ginabantayan nga football national team sang Portugal. Isa pa sang rason nga hindi mapaktan ang resulta sa hampang sa semifinals ng FIFA World Cup 2022 bangod mera sang nagkalanan nga coaching techniques ang tagsa ka teams kaangay sang lain ang makita sa training, lain man ang ginapakita sa aktual nga hampang. Ang level sa hampang subong is ang level patas, no, between Croatia and Argentina. Although ang Argentina, they have a very popular person in the person of Messi. Pero may ara man di sa Croatia, si Modric, which is a very effective person from Croatia, and he damo man siya na daog ng mga title, no? And maybe he's not as popular as Messi, but he's working, siya yung parang heart and soul ng Croatian national team. Si Coach Dennis Estaniel, saman sa mga nag-coach kag nag-referee sang football. Oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 30 minutos sa kaligid sa takna alas 5 sa hapon mga kabombo. Inyo nabatian ang kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views afternoon edition karon nga adlaw sa Lunes sa petsa 12 sa may sa bulan sa Disyembre tuig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato sa nga Christmas countdown, may nabilin 13 dias na lang, Pasko na. Kami ang inyong mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kagako naman si Bombo Ponce Espino, nagapasalamat sa popodo pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Kag sa ato sa Liga Bombo News, analysis agin basa ni Bombo Daniel Lecciones, may tigulo, premyo ihatag. 2 months na ang nakaligad, Maskara nakakuha na Aliw Award. Pero winner sa Shoot Fest, nagabulubaliskad. Premyo nga telebisyon, wala pa mahatag. Kung drama sa radyo, sino ang may sala? Pasalig buwas karon nangin makahuluya. Kredibilidad ni Mayor Albi ang nakataya, organizer sang Shoot Fest, dapat mahuya. 50 million nga gasto, 5 billion nga kita. Romantic sa palamatinan, di ba? Pero Smart TV nga premyo wala gid tupa. As of this writing, tagdaog nagahangla. Bad sa city, bad sa mayor, bad sa Maskara. Shoot Fest nga event nagtuga sang burohaha. Imagine ang champion kilala nga persona, can't believe nangin biktima sang paasa. Nagsalig, naglaom, nadismaya. Sa linibo ka panghunahuna, wala gid magdahom nga mabudol-budol pa. Kulang na lang mapakilimos siya. Premyo ko ihatag nyo. Simple appeal para di madula ang respeto. Sa organizer nga pasalig tudo-tudo, ang guwagali daw algo ininto. Balik yuhom pa naman ang tema. Maskara 2022 branded nga world class na. Pero sa big reveal, namansahan pa. Shoot Fest Mess, ay super makahuluya. Ang ini nga panguna-una pananawa naging padala ni Erwin Dililan sang siyudad sang Bacolod. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini.
Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo. Kagaron sa ato sini Christmas countdown, 13 días tala nabilin bago magabot ang adlaw sang Pasko. Welcome na kami nagpalagad sa Platuturan Bombo Report sa afternoon edition. Pang Lunes edisyon sa Platuturan Pizza 12 sa bulan niya sa Disyembre. Ikadawang Lunes sa ika-12 nga bulan tuig 2022. Maayong hapon welcome aton mga sukay aton matagpulati aton sa Kabombo sa kabusang sunod sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Masako-sako na panigbot naton sa sunod sa Bacolod, yung puli na sa aton mga trabahante, buhay na sa aton nga mga estudyante. Kapo dyan sa diri kahapon, Bombo Dennis Rubica. Nung mga balita ang aton kapagdamod, balita aton ibalawon siling hapon sa mga nagapaunan naton nga mga balita, local, provincial government, mga patagayon sa Christmas lights on ceremony, buwas hapon sa may provincial capital Lagoon. Samtang mga job order kag contractual workers sa aton siling probinsya, magabaton sang taga 5,000 pesos nga gratuity fee. Subong may mga food pack sila pagbaton gikan sa provincial government. Sa mga balita iya sa palibot sa nga pungsod, voters registration sa Commission on Election ginsugda na sining adlaw. Kag duga pagin nato niya mga balita, Presidente BBM, Presidente Bongbong Marcos Jr. nag-abot na sa Brussels, Belgium para sa pagtambong sa ASEAN-EU commemorative meeting. Sa balita sa luwas, ang isa ka persona nga convicted sa pagbuno patay sa duwa ka mga Iranian security forces ang ginbitay o ginpatay man pagi sa pagbitay sa publiko. Na mga balita ato ni May balita ato nga batamon balita ato balon sini nga po palagad si Platuturan Bombo Report sa afternoon edition. This time una nato gora nang report ni Bombo Grace sila baton update to balang nasapuan nga bangkay sang 16 anyos nga babae nga ginapatayan gin muslan kay patay no sang sospechado nga bakaro sa kasudiya sa mga pulisan sa may syudad sang Cadiz ha. Antes matapos ang tuig 2022 mo paning makabig naton nga makasalidi nga krimen nga naglungtad diya sa aton probinsya no nga po sa taning aton nga tuig dire no pati na mo paning natabo sa silang 16 anyos yang dalagita no nga ginhimuslan tapos ginpatay sa sospechado no nga ako diya sa kustudiya sa aton sining mga kapulisan. Si Bombo Gracelyn na may ara sang interview sa utod mismo sang sospechado. Sa utod mismo sang sospechado anong mambal nila sini sa ginimo nga krimen sa ila sinutod kati sa investigasyon sa aton Cadiz PNP may ara naman niya sang pag-ako gikan sa sospechado. Ari sa pikalinya ang dugang sini update report pod liwat sa kay Bombo Gracelyn Lobaton sa patrol. Bombo Gracelyn, mayong hapon kamin. Yes, Bombo Dennis. Sala ay sala kuno mo, no? Ang sala yun na, Bombo Dennis. Amo nang hambas ang utod sang sospechado sa patay sa isa kanista is anyos nga babayi dira sa may barangay Kabahog siyudad sang Cadiz at kabahin sang probinsya sa Negros Occidental. So according sa sining utod sang sospechado giningnan na nato kay Bell no kag ini siya ang nagakasubo gid kag nagakaakig kay hindi yaman nabaton ang ginhimo sang iya utod kay Motanis na tatlo man siya ka mga kabataan malunsay babayi no sang una ko no
Bali, dira man sa giista sa tupad sang balay sang utod ya. Dira sa may Hacienda Cornel 2, sa may Kabakog, Barangay Kabakog, Manahamtang. But nagsilo sila kay may GC pala, no? Na nag-alok man sa ila, kita sila. Kaginhaga, di man gani actually iya utod, but nag-decision iya nga utod, nga dira na lang niya, matinan kay may mga kasapatan da sa kuno. So, taging nakita or nasugata taging iutod pagkadto taging sa area, no, sa Bombo News Team, malayo-layo siya sa Barangay Kabakog ang area gid mismo sang insidente kung sa di nakita o nasapon ining biktima nga 16 anyos nga babae. No, kag ang according sa iya, makadutla ko no kwaon niya lang ang iya sa mga manok ng pa pa sa godya danay sa iya utod. So according sa iya, no, ang iya ginhimo or sa utod bala niya nga ginhimo nga ferment kay ginako man kuno sa utod ya mga amuna kay una sina best sa Bombo Dennis, bali ni mga istorya na nga nagaabot sa iya nga ang ining biktima ta may nakita bala, no, ang atong mga kapulisan nga buhok nga kay nakakuom na ang kamot sang biktima sa kita na inis siya, no, sa suba. So ang iya kamot ni ara sang kulong nga buhok. So ang iya nga utot ti kulong na buhok, no? Dason ang isa pagika istorya or info nga nakadangat sa iya ang sako nga ginkuha to sa iya nga nanay, Bombo Dennis, nga ginagamit sudlan uling. So man nga sako ang nakita bala. So dito na siya. Ginsulod itong bangkay. Yes, dito na siya nakahambal na iya gidyautod ang suspect, no, sa pagpatay sa biktima. Talang Bombo Dennis ining utod or mangfod sang suspetsado bali sa ikaduwa na siya nga pamilya, no? Okay. So, sa first family, sila mag-utod. Bali, magulang niya ni ang suspect. So, sa pagkakalay siya utod, yung man, ipuson man, tigin naman niya ganit, pangasawa na. Pero, hambal niya, hindi lang kuno kati, ang tatlo yung kabata. Sa tatlo yung kabata, masakupo siya sa ulihi. Ako naman, mangasawa pa siya. May mga binablos siya kuno nga babae. So, ang utod sa sospetado nagapangayo gid sang pasaylo, no, ang bayagan ito ay quote lang ha sa pulis bala na kung mahimo kamo na lang kamo pasiguhan nyo kung mapatay ilulong lang sa akon ako na lang mahimo. So muna kay pick man siya intindihan niya man ang iloy sang biktima or himata sang biktima kay siya may tatlo sa mga kabataan. So what if kung siya wala man nang halindera kasi kuno biktima pa iya mga bata, pero as utod, no, hindi ya pagkusintihon ang sala ang hinhimo sang iya nga utod. Ang sumatian ta bala ang talingsayan or statement, no, sang utod sa sosyedad si Kalata kay Bell. Ang mahambal ko lang kung siya man gid, it's either nga siya man gid ang ginatudlo, hindi ko na iya mag-consider sang iya nga sala. Sala, isala. Whatever happens, kung anong himuon sa iya, gwa ko da, hindi ko magkonsente sa iya nga sala. Hindi ko magkonsente. Bahala kung anhon da siya. Kaya kung mo ginhimo yan na, bayaran niya. Bayaran niya. Ano mo na siya magulang? Or nang half-brother. Nang mag-utod lang kami sa amay. Tapos, amo na, nang bali sa second year nga nanay, ako na lang isa. Bali siya na lang na din nabiling ko nga half brother. Actually may half brother and sister man ko sa side naman sang mama ko. Te amo na nga bali do kami na lang na din nga duwa kag ang may PWD ko nga diri ka man gyud sa Kabahog. Dira na ko sa Jerusalemville pero before diri man ko. Kaso lang kay na-relocate kami kay lapitay lang kamo niligad. Sa ang gid kami, tupare gid kami na balay. Tupare lang kami balay pero subong na-relocate na ko sa housing bali. Siya nabili na lang na diway na siya nagupod sa amon kay ang hambalya, may mga sapat sa may mga prutas kami na da. Te amo na. Di mo ko gani man ka patigid nga amo nang mahimo iya nga as in brutal nga ginhimo iya. Wag ko mahimo kung ano matabo sa iya. Dapat siya lang gid nga bayaran. Pero ano ni sa klase nga utod sa imo, ma'am? Sa akon, wala man na siya problema. Tapos
Palangga man na gani nga akong kabataan. Gapangakig man na siya gani kung magsagi ko kapinangakig man sa akong kabataan. Duway gid ko na idea sa iya kay hindi kami na iya nagdululungan dalag ko. Bali sa first family ni sila. Yes, so tapos hindi kami na iya siling kaupod ko gid siya bala, hindi iya siling nasubaybayan ko gid na siya ya. Do bali sang sini na lang yang may pangaboy kasi syempre pag high school. Duway naman ko diya dayon. Tapos nakabalik naman ko diya sa may pangabuhi na ko. Hindi ko nang gina siya siling masubaybayan. Pero tuod man gid niya wala siya asawa, laon wala siya. siya asawa. Laon na siya. Yes, he is already 49 years old. Tapos, unuway siya ng asawa. Tapos, hindi man, ginakuha na siya nakon mo nga. Dito ka na lang sa kalinga kay may kung kisa dami ginabad siya nag-ubong. Mas maayo nga dito ka sa akon kay matipan. Or sa amo, sa iya, sa akon nga mama nga stepmother ya. Okay. Hindi man siya, hindi to sa iya sa amon. Bala. Oo. Kasi pagkapati mo ni, nga nasuspetsohan sa anong nabatsyagan mo dayon? Hindi ko kaintindi sang ako niya na batsyagan. Pero before, nga naghambal lang ako nga mama, ti syempre gaobra ko mo pagpuli ko sang gabi. Naghambal lang ako nga mama nga bel, palapit anay. Kay ang suspect ng sakamot ko no sang bata may nakuha nga buhok kulong mo naghambal. Tapos ang bata dira nakuha sa side kung sa diin kami nag-star before. Tinaghambal ko tapos ang hambal pagid sang ako nga mamang nga ang bata ko no ginsulod sa sako sang uling. Kag nagtugma nga naghambal lang ako nga mama na Friday afternoon nagkuha na sa sang sako sang uling sa ako niya mama kasi syempre gauling na di siya tapos ginadilya man lang sa ako niya mama. Ti amo na bala miss nga nagtugma ti naghambal ko na sa akon mama. Mang si Alan paimbestigahan ko kay hindi ko gusto nga kung may sala sa taguon ko. Amo nang hambal ko sa akon mamang. Ang akon mamang naghambal. Bel kung siya man gid ang naghimo kag suspect kulata ang pulis amo nang hambal. Nagpuli ko sa among balay, nagbutang lang ko sa akon bag. Ginpabalo na ko, ngara na siya sa barangay. Ti nagkadto ko. Ti selling ko to. Kay kumugin himo mo na. Sabton mo. Hindi ko magkonsente sa imo. Bahala ko na nung himuon sa imo. Kay kumo ginhimo mo na. Kag kalaway nga paagi sang pagpatay mo sa iya. Iyam ko na siya. Si ma'am ginako yaman sa imo siya naging waay gid kami face to face nga nagkita ay kasi syempre hindi ko nila pasudlon tapos waay naman lang ko nagkadto ka to. Waay na lang gid ko nagsunod dito sa iya kay hindi ko kaya ang emosyon nga naluoy nga daw na init. So ako ni gin pa ka maayo nga hindi na lang magkadto kag naga-update na lang ko sa balita. Oo. So ma'am ano ning profile ka utod mo kulong man siya gid siya buhok? Yes, kulong na siya buhok nga taas nga niwang itom. Anong pang taason ang ano height niya? Mga 5'4 or 5'3 do dira-dira na siya. Oo. Taas-taas lang sa imo. Oo, tapos kay sa amon, ay mo na siya problema man. Ay. Tapos hindi man na siya na ako nakita nga bayolente. Kasi para sa imo, binga nahimo yato. Kung siya man gid to. Temptation? Diba? Temptation. Tapos bi isa lang. Siyempre, temptation with depression. Ah, depression siya. Yes, kay nakuhaan ko na sa one time nga istoryahon ko sa lain ng sabat. Ah, okay. Oo. Nang siguro kay syempre talagsalo na siya balaga kaon. As in kape, soft drinks amo lang ginaiya. Amo na daw man siya. Daw mahabal ko lang temptation with ako na sa iya. Syempre sa amon. Kaon, sa hindi pa magkaon, makape, mas soft drinks lang mga amo lang na balagi na kaon niya. Nambalo na siya namon. Dapat magpamilya ka na. Tay tigulang ka na. Tapos sa ulihiya dapat may kabataan ka mag sa pupo sa imo kaya ako may pamilya man. Ang sabat yan na masami sa akon. Hindi ko na kinahanglan magpamilya kay may tatlo na ko kahinablos sa imo. May tatlo ko kabata nga babayi. Hindi ko na kinahanglan magpamilya. Kay sureball ko nga ang tatlo mo kabata nga babayi sa ulihi. Amo nang masapupo sa akon. Gaamo na siya sa akon. Why ko nakita nga bayolente na sa. Okay. Sige. Ano ma'am ba mo lakatapusan ma'am? Sa pamilya ma'am. Sa pamilya. Kapilan ako pangayo sorry pero bisan ano hindi na bisan mag-ano pa ko sang pangayo sorry hindi na mabalik ang kabuhi ni April so pangayo ko sorry sa inyo nga sa natabo
Kag sa ginhimo nga brutal nga krimen sa akon nga magulang. Sakit man sa akon part bilang isa ka manghod pero kinahanglan ang sentensya. Kamo nang bahala. Ginatugyan ko na lang sa kapilano ko naghambal nga kay sala mo naghambal pa ko kay sa pulis. Sir, kay sala yaman gid nahimo imang gid. Kung pwede tiruhan na lang na sa. Amo ko gid na promise. Kung pwede tiruhan na lang na sa or paniti. Kag kung mapatay temprano ko man nga himuson. Amo gid na maginambal ko. Kuto ka hindi ko gusto nga maglikod-lipod sa tao nga nakasala. Hindi ko na gusto ka syempre may bata ko yung babae. Paano sa ulihi kung sige lang na siya kag natabo na sa akong 3 ka bata. Iba'y sakit sa part ko. Nga maglipod-lipod pa sa salaya. Hambal ko sa iya. Hambal ko, bahala na. Kay imo na ginsudlan, problema mo na, wala ko mahim. Yes, Bombo Dennis. Sabi, Bombo Grizzly, no? Todo yaman half-brother nilang. Puti sila tabla sa pagka may dugo man sila. Puti galing kay ang krimen nga nimo. Iya daw terrible ged. Yes, unforgivable, Bombo Dennis. So, amo na siya kay ti utod ya, pero wala siya yaga konsente, no? Kung ano ang imo mo sala, bayaran mo gid. Sige. Yes, wala rin sa update no, sa Cadiz City nga insidente sa pagkasapit sa 6-year-old nga babae. Ini si Bombo Grace, Lobato nag-report para sa masang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod sa radyo. Bombo! Salamat kay Bombo Gracelyn Lobato, no? Masabo-subo ning istorya, no? Probantayan nyo ko na dugang pwede mga update, dugang pwede mga interview sa Suna Libre Program. Sabay na News Center sa ating mga Bombo Network News, makaligin lang mga pilaki mga importante nga mga pahanumdom. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga dili kasi hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis. Sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition at 12 na ho ng Disyembre 2022 araw ng Lunes. Sa ating Christmas countdown, 13 days to go bago ang araw ng Pasko. At sa ating mga headlines, iba pang kumpanya ng langis sumabol din sa anunsyo ng kanilang ipapatupad na rollback bukas. Si Pangulong Bongbong Marcos naman naniniwala ang pakikinabangan ng bansa ang Maharlika Wealth Fund pero hinikayat ang publiko iwasan muna ang bangayan ukol dito. Mga naglalakihang aktibidad para naman sa 2023 Panag Festival formal nang inilunsa dyan sa Baguio City. Ang foreign direct investments naman ng Pilipinas nakitaan ng pagbaba noong buwan ng Setyembre ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas. At 500 pesos ng price guide sa pagbili ng Noche Buena items para sa nalalapit na Pasko, dinipensa ng Department of Trade and Industry.
Ilang magpaparehistro naman dismayado sa hindi maayos na sistema ng Commission on Elections sa unang araw ng pagpapatuloy ng voter registration para sa barangay at sangguniang kabataan election. Sa ating balita sa ibayong dagat, ang New Zealand nag-aalok ngayon ng, para sa mga nurses at midwives ng residency para mapunan yung kakapusan nila ng nasabing mga propesyon. At ngayon sa ating mga detalye, nag-anunsyo na rin mga kabombo, mga ka-Star Nation, ng iba pang mga kumpanya ng langis kasama na ang small players na itinuturing sa oil industry ukol sa kanilang ipapairal na oil price rollback. Dito mga kabombo, mga ka-Star Nation, ay may mga iba't ibang bracket ng kanilang presyuhan ng produktong petrolyo. At batay nga sa anunsyo mga kabombo, panibagong big time na itinuturing na oil price rollback ang ipapairal sa industriya ng langis, partikular na doon sa mga pangunaling produkto na binibili, yung crudo, yung gasolina at ang kerosene ay magpapatupad ho ng oil price rollback. At kaugnay niyan, may mga update pa tayo hinggil ho sa naturang balita. Samantala, kaugnay ng balitang yan, ilang mga motorista naman iba't ibang naging saloobin kaugnay pa rin sa malakihang rollback sa presyo ng petrolyo na ipapatupad na simula bukas. Alamin naman ang mga reaksyon ng mga nakapanayam mula kay Bombo JC Galvez. Samut-sari ang naging saloobin ng ilang mga motorista kaugnay pa rin yan sa malakihang rollback sa presyo ng petrolyo na ipatutupad umano bukas araw ng Martes. Ayon kay Eddie Cosilla, 7 taon nang nagtitinda ng iba't ibang klase ng prutas, nagagalak daw siya sa umunay sunod-sunod na rollback sa presyo ng petrolyo sa bansa. Sana raw ay magtuloy-tuloy na raw itong pagbaba dahil mataas na rin daw ang presyo ng mga bilihin sa merkado. Samantala sa pahayag naman ni Zairus, abay ayos daw kung ganoon na bumaba na naman ang presyo ng crudo. Kasi kung dati raw ang tanging pinapagas niya lang ay maabot ng 1,000 hanggang 1,500, sa ngayon daw ay maabot na siya ng kulang-kulang 2,600. Dagdag pa niya, hindi raw sapat ang kanyang kinikita ngayon kung ikukumpara noon na talagang mababa pa ang presyo ng petrolyo. Ayon naman kay Michael, nagmumotor, okay na raw ang presyo ngayon ng gas kumpara dati at hindi na raw ganong kabigat sa bulsa. Pakinggan pa natin ang bahagi ng kanilang pahayag. Medyo okay na, bumaba konti. Sana tuloy-tuloy na yung pagbaba sa petrolyo. Parang hindi na, yung bilihin kasi medyo tumaas na rin . Tapos petrolyo tumataas, medyo bumaba na ngayon, medyo okay na rin. Okay naman, nakakaraos naman din. Hindi pa po, na 100 lang isang araw. Ang gabi yan, isang gabi. Kasi pag tuwing gabi, punta kami ng Divisoria, mga lakal, magpalingki. Tapos ikot-ikot isang araw ngayon. Hanggang ngayon isang araw din. Mas maganda kasi mas bababa yung crudo. Depende sir sa sa pasahero, sa biyahe. Pag konting ikot lang, konti lang kita. Taas kasi ng diesel Hindi kagaya dati. Dati nagagas ako lang 1,000, 1,500 ganun lang. Ngayon umaabot ako ng 2,600 Sa maghapon na yun, maghapong biyahe. Hindi sapat. Hindi kagaya dati. Malaki-laki yung kinikita. Hindi kagaya ngayon. Mas okay po para magaan po sa sa wallet. Hindi po siya mabigat. Okay na po kaysa sa dati. Sa bulsa, mabigat po. Parang di ko nababudget yung budget ko pag dating sa gas. Yun, nagpapagas na lang ako siya ng kung sakaling pinupultang ko na po siya para maano ko kung ilan talaga ang nakukonsume ng motor ko. Pero ngayon okay na kasi kahit na 200 ang igas ko, hindi po kasi mura po siya. Pultang po nito dati hindi na inaabot ng 400 talaga, inaabot. Pero ngayon hindi na siya nagpo 400 dahil mura na po yung gas. Mga 300 plus lang po. Una rito, ang Sea Oil at Filipino Shell ay mayroong ipatutupad na 3.40 pesos na rollback sa kada litro ng diesel, habang sa gasolina ay mayroong 1.70 pesos kada litro, habang ang kerosene ay 4.40 pesos naman ang bawas sa kada litro. Ipatutupad na ilang kumpanya ang rollback dakong alas 12 ng madaling araw, habang iba naman ay dakong alas 6 na ng umaga.
Ang rollback ay karaniwang inaanunsyo sa araw ng Lunes at ipinatutupad sa araw ng Martes. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! 6 na minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Tinapos na ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang pananahimik sa usapin ng Maharlika Wealth Fund. Sinabi nitong kumpiyansa siyang pakikinabangan ng bansa ang pagtatatag ng Maharlika Wealth Fund. Kung hindi, ay hindi naman niya ipupursige ang naturang issue. Ayon pa sa Pangulo, malinaw na kailangan ng ating bansa ng dagdag na investment at isa ito sa mga nakikita niyang paraan. Sa ngayon ay sinabi ng Pangulo na ginagawa naman ng regular na mga proseso sa nasabing panukala na kasama na ang mga pag-aaral, maging ang mga hakbang na tanggalin ang Government Service Insurance System at Social Security System bilang source ng naturang gagamiting pondo. Ayon pa sa Pangulo, mainam na ito na ginagawa ng mga mambabatas ang kanilang trabaho at pag-aralang mabuti ang mas magandang kalalabasan ng naturang panukala. Hinikayat naman ng Pangulo ang publiko at iba pa, yung mga kritiko, na itigil muna yung mga debate hinggil sa naturang panukalang Maharlika Wealth Fund hanggat hindi naman naisa sa pinal ang mismong nilalaman ng panukalang batas para dito. Baka kasi anya, magkakaroon ng mga debate ang marami, pero hindi pala iyon kasama doon sa binabalangkas na batas at maging sa anumang probisyon ng kanilang mga pinagtatalunan. Kaya mas mainam na hintayin na muna ang pagplansya ng Kongreso hinggil sa naturang usapin. Samantala, kumuha pa tayo ng karagdagang balita. Ang pension funds gaya ng Social Security System at Government Service Insurance System pwedeng mag-invest sa Maharlika Wealth Fund pero kailangang isaalang-alang daw ang liquidity ng kanilang investment. Alamin ang kabuuan ng balitang yan mula kay Bombo Gerald Ulep. Walang nakikitang problema ang ilang eksperto sa paglagak ng puhunan ng pension funds gaya ng Social Security System at Government Service Insurance System o GSIS sa Maharlika Wealth Fund. Sinabi ni Jonathan Ravelas, ang Managing Director ng E-Management for Business and Marketing Services, na ang kailangan lamang daw na gawin ng naturang mga pension funds ay isaalang-alang ang liquidity ng kanilang mga ilalagak na puhunan. Ang mahalaga lamang naman daw ayon kay Ravelas ay may balik ang kanilang mga puhunan o ang perang kanilang mai-invest sa wealth fund. Anya, ang Social Security System at Government Service Insurance System ay para umunong bangko na mayroong itinataming kita na pwedeng i-invest sa iba't ibang negosyo. IS at SSS para po bangko. Kung gobyerno kayo, halos 5% po ng kinikita nyo kinukuha ng GSIS at kumbaga sila po yung nag-iingat yaman at naglalagay ng mga investment para kumita at maibigay sa inyo ang tamang pensyon nyo pagdating ng panahon. Tulad rin po ng SSS, ganyan din po ang ginagawa nila. Meron po silang ina-allocate the portion ng mga pension funds na ginagamit para dyan. Meron din po sila na allowable based on their actuarial studies magkano kailangan nilang pera para sa operation ng GSIS o SSS. Samantala, dapat umano ay isipin ng mabuti ng ating pamahalaan kung ano o saan talaga gagamitin ang pondo para sa Maharlika Wealth Fund. Gaya na lamang ng agrikultura, infrastruktura, maging sa edukasyon. Ang tamang paggamit daw ng pondo para sa Wealth Fund ay malaking tulong na rin para sa ekonomiya ng bansa. Magbibigay din ito ng maraming patrabaho sa ating mga kababayan na naghahanap ng trabaho. Una rito sa panayam ng Bombo Radio Philippines kay University of the Philippines Los Baños Senior Economics Lecturer Enrico Patiga Villanueva ay nagbigay na rin ito ng panukala kaugnay dito sa Maharlika Wealth Fund. Sinabi nitong pwede raw kunin ang pondo sa national government at ang wisa ng pagmimina sa bansa. Ipinaliwanag nitong ginagamit ng mga minero ang kalikasan para sa kanilang pagnenegosyo, kaya kailangang manggaling doon ang ilang bahagi ng naturang pondo.
Anyang kalikasan kasi ay para sa susunod sanang henerasyon, pero malamang hindi na ito mapapakinabangan kapag nasira dahil sa pagmimina. Dahil ito ay marapat lang daw na gamitin ang BIS dito para sa naturang proyekto. Ipinanukara rin kasi ni Villanueva na dapat ay well represented ang Maharlika Wealth Fund. Dapat daw ay kasali rin dito ang sektor ng kabataan, mga negosyante, paaralan at iba pa. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, sa mga karagdagan nating balita, nagtalaga na ang Palasyo Malacanang ng pansamantalang mamumuno sa National Irrigation Administration o NIA. Ito ay sa katauhan ni Eduardo Guillen na papalit naman kay Administrator Benny Antiporda. Matatandang pinatawan ng kalahating taon na suspensyon ng Office of the Ombudsman itong si Antiporda dahil sa samot-saring reklamo sa isang pahina ng appointment letter na pirmado mismo ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Inatasan si Guillen na gumanap bilang administrator at board member ng naturang kawanihan. Ilang ulit na ring hininga ng pahayag ang Palasyo Malacanang ukol sa kaso ni Antiporda, ngunit hindi pa sila naglalabas ng anumang statement hinggil sa nasabing usapin, lalo't hawak na raw ng anti-graft body ang issue. Samantala naman ng mga naglalakihang aktibidad para sa taong 2023 Panagbenga Festival, formal nang inilunsad sa Baguio City. Alamin naman natin ang balitang yan mula sa Bombo Radio Baguio. Muling mapapanood ang mga naglalakihang aktibidad sa pagbabalik ng Baguio Flower Festival o Panagbenga Festival dito sa Baguio City sa buwan ng Pebrero sa susunod na taon. Ito ay matapos ilunsad kaninang umaga ang mga nakalinyang aktibidad sa pangunguna ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong at ang Board of Trustees ng Baguio Flower Festival Foundation Incorporated. Kabilang sa mga aabangang aktibidad ang dalawang engrandeng parada, partikular ang Grand Street Dance Parade na gaganapin sa Pebrero 25 at ang Grand Float Parade na gaganapin sa Pebrero 26. Samantala, hindi rin mawawala ang Session Road in Bloom na magsisimula sa Pebrero 27 hanggang Marso 5. Ayon kay Mayor Benjamin Magalong, tuloy na tuloy ang selebrasyon dahil wala umano siyang nakikitang suliranin o hadlang sa naturang festival. Ating pakinggan ang mensahe ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong. It will be a reset button. So all the features of the Panagbenga in 2019 will be featured in 2023. Despite the fact that we're going to experience an increase in COVID-19 cases because of these various variants that are now, or sub-variants that are now affecting other countries. There will be no let-up in our festival this coming 2023. Go tayo! There will be no hindrance. I don't see any obstacles. We will proceed as planned. Samantala, wala pa namang nabanggit na malalaking tao o personalidad na inaasahang dadalo sa Panagbenga Festival, ngunit inaasahan ito gaya rin sa mga nagdaang taon. Ang tema ng nasabing festival ay A Renaissance of Beauty and Wonder na may kaugnayan sa pagbabalik ng mga malalaking aktibidad matapos ang ilang taon na pagiging limitado ng selebrasyon dahil sa COVID-19 pandemic. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radyo Baguio, Bombo RK Bantining para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 dito sa syudad ng Baguio. Basta Radyo, Bombo! Nagatid na yan sa atin sa 14 na minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Pinag-aaralan pa ng pamahalaan, partikular ng Department of National Defense at Armed Forces of the Philippines kung magre-rekomenda ng tigil putukan laban sa New People's Army ngayong holiday season. Sinabi ni Brigadier General Joel Naknak, Director ng Armed Forces Center for Law of Armed Conflict, na walang ibang hangad
ang mga sundalo kundi ang walang mangyaring labanan o putukan, sagupaan sa ganitong panahon. Ito niya ay para makapagbakasyon ng maayos at payapa ang lahat. Ayon kay Naknak, kung magdedeklara man ang gobyerno ng tigil putukan, sana niya ay bukas loob din na tanggapin ito ng kabilang panig o ng rebelding grupo upang hindi naman ito one way lamang. Kaya umaasa itong si General Naknak na sa sandaling magpasya ang pamahalaan na magdeklara ng ceasefire o tigil putukan ngayong holiday season. Sana niya ay may sinseridad itong ipapatupadin ng kabilang panig. Bombo Sports News. Yung first Pinoy pickleball gold medalist na si Lander Lazaro ay matagumpay na ginanap po ito. Nagtagumpay ho doon sa ginanap na laban sa bahagi po ng India. May balita ang Star FM Baguio. Matagumpay ang first Pinoy pickleball gold medalist na si Leander Lazaro sa ginanap na Bainbridge Cup 2022 sa India. Tinanghal itong kampiyon sa men's doubles 19 plus advanced category. Quarter finalist naman ito sa mga kategoryang men's singles 19 plus open, men's doubles open at mixed doubles open. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio sa Pinoy pickleball player, inamin nito na isang hamon ang ginawa nitong preparasyon sa naturang torneo. Sinabi din nito na hindi nila inakala na talunin ang mga bansa na malalakas sa ganitong larangan ng sport. Right now, sa stage ng pickleball sa Philippines, medyo challenging kasi nga yung mga players, kukunti pa lang. So, medyo challenging for me to practice sa mga matches. So, ang ginagawa ko, more on fitness and puro drills. Practice lang ng mga execution ng mga shots. Very happy kami dun sa naging result. Tsaka, naging eye-opener siya sa amin na, uy, kaya pala ng Pilipino, kaya pala namin na makipagsabayan sa mga players sa Asia. Bahagi ng panayam ng Star FM Baguio sa kauna-unahang Pinoy pickleball gold medalist na si Leander Lazaro. Matatandaan na si Lazaro ay nag-uwi rin ng gintong medalya sa men's doubles at silver sa men's singles category sa World Pickleball Championships na ginanap sa Bali, Indonesia. Iyan ang report mula Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Nash para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Ang sports news ay inihatid sa inyo ng Cherry Pearl. Mantala sa iba pang mga balita, ang pagtaas ng insurance premium rate ng mga insurance companies pinaimbestigahan sa Kamara at alamin natin yan sa pag-uulat ni Bombo Annalise Soberano. Pinaiimbestigahan ni Agri Party List Representative Wilbert Lee sa Kamara ang biglaan at hindi makatwirang pagtaas ng insurance premium rate ng mga insurance companies. Dahil dito, naghain si Lee ng House Resolution number 632 para magsagawa ng kinauukulang House Committee ng inquiry in aid of legislation hinggil sa nasabing issue. Ayon kay Congressman Lee, mahalaga na matugunan ito agad dahil sa posibleng epekto nito sa mga negosyo sa Pilipinas at maging sa publiko dahil maaaring magdulot ng pagtaas ng mga cost ng mga basic commodities, partikular ang agricultural products. Sinabi ng mambabatas na hindi katanggap-tanggap ang masyadong mataas na premium rates sa insurance, lalo na ngayong unti-unti pa lamang bumabawi ang mga kababayan natin mula sa pandemya. Ang pagtaas ng 40 hanggang 400% na insurance bills sa mga kumpanya, lalo na sa mga micro, small, and medium enterprises ay masyadong mataas at pabigat sa ating mga kababayan. Ang adjusted rates ay magiging epektibo sa January 1, 2023 batay sa inilabas na Memorandum Circular ng National Commission ng Insurance. Binigyang diin ni Lee na ilang organized business groups and private firms ang nagpahayag na ng kanilang matinding oposisyon hinggil sa pagtaas ng insurance premium rates. Naniniwala ang mambabatas na ang pagtaas na ito ay magkakaroon ng domino effect dahil apektado dito ang manufacturing sector, distribution, retail at maging ang agriculture sector. Dagdag pa ni Lee, batay sa sinagawa nilang konsultasyon, doble o hanggang quadruple ang maaaring itaas sa mga binabayarang insurance tulad ng housing loans sa SSS at GSIS, post-harvest facilities, agri-machineries,
fishing boats, dryers at maging ang Philippine Crop Insurance Corporation ay apektado din. Pakinggan natin ang pahayag ni Agri Party List Representative Wilbert Lee. Na ito po ay patungkol sa hindi makatarungang pagtaas ng premium ng tinatawag natin catastrophe insurance o ang tinatawag natin na typhoon, flood, and earthquake insurance. Noon pong July 14, 2022, naglabas po ng circular number 2022-34 ang Insurance Commission patungkol dito na nagsasaad ng bagong minimum catastrophe rate. I would like you to take note of the word minimum. Mamaya babalikan natin ito, no? Pakitandaan lang yung word ng minimum. No? Noong October 14, 2022, naglabas uli ang Insurance Commission ng isang bagong circular number 2022-48 na nagsasabing ipapatupad na ang bagong minimum catastrophe rate ngayong darating na January 1, 2023. Apparently, nagkaroon daw po ng konsultasyon dito, patungkol dito sa pagtaas o sa pagkakaroon ng minimum catastrophe rate, pero ang konsultasyon po ay ginawa ng pawang sa mga miyembro lang po ng PIRA o ang tinatawag naman nating Philippine Insurers and Reinsurers. Samantala, tinalakay na sa plenaryo ngayong gabi sa ikalawang pagbasa ang panukalang Maharlika Investment Fund. Mahaharap sa pagkakulong ng mahigit 5 taon at multa mula 50,000 pesos hanggang 2 million pesos ang mapatutunayang nagpabaya sa pangangasiwa sa pondo sa sandaling maisabatas ang Maharlika Investment Fund. Ayon kay Congressman Irwin Tieng, Chairman ng House Committee on Banks and Financial Intermediaries, kasama ang naturang probisyon sa ginawang amyenda. Mula Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World. Mga kabombo Orchestra Nation, sa ating Christmas Around the World, alamin naman natin kung paano ipinagdiriwang ang Pasko doon sa Zambia. Kasama ang ating Bombo International News Correspondent na si Noel Siludo. Ang pagsisimba ay isang malagang bahagi ng Pasko sa Zambia. Ang December 24 o Bisperas ng Pasko naman ang kanilang pinakamalagang araw. Ito ay dahil 96% sa populasyon sa Zambia ay mga Christians. Ayon kay Bombo International News Correspondent Noel Siludo, 14 na taon nang nananatili sa Zambia, simple lang talaga ang selebrasyon ng Pasko sa nasabing bansa. Hindi man uso ang exchange gift sa kanila, ngunit hinihimok anya ang mga bata na magbigay ng regalo sa mga less fortunate people. Zambia is mainly a Christian country, so most locals, together with their families, usually go to church on Christmas Day. During the church service, nativity scenes are usually acted out. But here in Zambia, the celebration is not really that lavish compared to how we celebrate Christmas in the Philippines. You'll find Christmas decorations mostly at the malls only, and gift giving is not as generous as well. According to statistics, 70% of Zambia lives in extreme poverty, so gift giving is not the forefront here. Although children are encouraged to bring gifts for the less fortunate. Yeah. Dagdag pa niya na pagkatapos magsimba, nagtitipon ang mga pamilya at kaibigan para sa isang hapunan sa Pasko na may kantahan at sayawan. Sa Pasko, karamihan sa mga taga-Zambia ay kumakain ng ilang uri ng karne. Tinapay, kanin, tsaa, cake, para sa hapunan o pagkain pagkatapos ng pagsisimba. Dito sa Zambia, yung staple food nila is, they call it shima. It's a cornmeal. But pag mga ganitong espesyal na okasyon, usually yung hinahanda nila yung pang special na okasyon yung rice sa kanila.
Tapos they do love rice, barbecues, steaks. So meron din sila, yun yung inahanda nila usually during Christmas. Mga kabombo at ka-Star Nation, mas maaga ng 6 na oras ang Pilipinas sa Zambia. Naging kaugalian naman ng mga Pinoy sa Zambia ang magtipon-tipon, pagbabahagi ng mga pagkain bilang pagdiriwang ng Pasko. Well, kami namang mga Pilipino dito sa Zambia, the Filipino community, we usually hold a Christmas Eve dinner get-together, usually December 24. So, December 24 ng gabi, nagtitipon-tipon kami to celebrate Christmas. Nagkukumustahan lang. Yung iba nagdadala ng mga, kung ano yung mga, kung may time silang magluto, nagdadala sila ng kanilang mga special menus to share with the Filipino community. Siyempre, hindi nawawala yung lechon, yung karaoke. Ang Zambia ay officially Republic of Zambia. Landlocked country sa crossroad ng Central, Southern at East Africa. Ang mga kalapit na bansa nito ay ang Democratic Republic of the Congo sa Hilaga, Tanzania sa Hilagang Silangan, Malawi sa Silangan, Mozambique sa Timog Silangan, Zimbabwe at Botswana sa Timog, Namibia sa Timog Kanloran at Angola sa Kanluran. Si Bongbong Noel Silodo ay tubong taga Leyte at 14 na taon nang naninirahan sa Zambia. Narito naman ang pagbati sa kanyang pamilya. I would like to take this opportunity to greet my family, relatives, and friends in Leyte. Galing pa ako ng Leyte. So, I would like to greet each and every one of you a Merry Christmas and a prosperous New Year. Let's continue to seek God's guidance and protection in all our undertakings. I love you all and I really, really miss you so much. God bless us all. Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Ang saya ng Pasko namin dahil sa'yo. Merry Munchkin, Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Happy Holidays from Dunkin, pasalubong ng bayan. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Mga kabombo, tuloy-tuloy tayo sa ating mga balita. Suportado pa ng ilang mambabatas ang panukala ng Maharlika Wealth Fund. Subalit nangangailangan din umano ito ng masusipang pag-aaral at pagpapaliwanag sa publiko. Sinabi ng kinatawan mula sa Pampanga na si Congresswoman Ana York na hindi bagong konsepto ang nasabing panukala at isa itong maganda ang nilalamang ideya para madagdagan ang pondo ng gobyerno. Anya, maraming mga bansa kagaya ng Singapore ang gumagamit ng kanilang pera para kumita sa pamamagitan ng investment. Binigyang din pa ng mambabatas na dapat ay maglagay ng mga safeguards para hindi mapunta sa kung saan ang naturang pera. Ipinunto din ni Bundok na mahalaga na magsagawa pa ng konsultasyon at pagpapaliwanag sa bawat isa kung ano talagang Maharlika Wealth Fund. Naniniwala din ang kongresista na dahil sa hindi maayos ang presentasyon dahil nga sa kaliwat kanan ng mga batikos kaugnay dun sa naturang panukala ay lalo pang tumitindi ang negatibong reaksyon. Apilan nito sa mga umaalma sa nasabing panukalang batas na pag-usapan ito sa proper grounds. Panawagan pa ng kongresista sa mga nais na kulayan ng politika ang panukalang Maharlika Wealth Fund, itigil na nila at dapat alamin muna ang kabuuan ng naturang issue.
Samantala naman, umusad na ang panukalang pagtatayo ng Medical Reserve Corps na maaaring tawagin upang tumulong sa gobyerno sa panahon ng health crisis. Ang panukalang Health Emergency Auxiliary Reinforcement Team, HEART-AC o House Bill 6518 ay itatayo sa ilalim ng Department of Health. Ang HEART ay bubuuin naman ng mga lisensyadong doktor, medical student na nakatapos ng 4 na taong kurso, mga nagtapos sa medisina, rehistradong nurse at licensed allied health professionals. Itatayo rin ang HEART Board upang balangkasin ang organisasyon, pamunuan, mobilization, demobilization at reporting mechanism. Sa ilalim nga ng House Bill 6518 ay mayroong kapangyarihan ng Pangulo na ipatawag ang HEART upang mapadagdagan pa ang puwersa ng gobyerno sa panahon ng State of Public Health Emergency, State of Calamity at iba pang bansa sa kalusugan ng publiko. Magtatayo din ng mga mobilization centers sa bawat probinsya kung saan pupunta ang mga miyembro ng HEART kapag sila ay ipinatawag. Samantala mga kabombo, abangan mamaya sa ating international news, yung New Zealand ay nag-aalok ng mga nurses at midwives. May mga pribilehyo po na nakapaloob dito. Abangan ho mamaya sa atin pang mga karagdagang update. Samantala, paalala muna. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Paz! Paradio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Sisimulan na ng telecommunication companies ang pagbebenta ng SIM cards na deactivated na kailangang iparehistro at ipa-activate ng mga user matapos ngang ilabas ang Implementing Rules and Regulations o IRR ng SIM Card Registration Act. Lahat ng mga rehistradong SIM cards ay agad na mai-enjoy naman ang mga serbisyo habang ang existing na SIM card naman ay kailangang magparehistro muna sa loob ng 180 days o 6 na buwan mula nang maging epektibo ang batas noong Oktubre 28, maliban na lamang kung ito'y palalawigin. Ngayong araw nga ay inilabas na ng National Telecommunications Communication o NTC ang IRR ng SIM Card Registration Act na nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. noon lamang buwan ng Oktubre. Sa ilalim ng nasabing batas, ang lahat ng public telecommunications entities ay direct sellers ng SIM cards ay minamandato ang users na magpresenta ng isang valid identification document na may kasamang larawan ng noong binili ang SIM card. Ang mga public telecommunications entities din ay kailangang bumuo ng kanilang sariling registration platform at magsumite ng verified list ng kanilang otorisadong dealers at agents sa buong bansa. Kailangan din na i-deactivate ng public telecommunication entities ang SIM cards na ginamit para sa fraudulent texts or calls habang isinasagawa naman ang investigasyon. Sa mga karagdagan munang ulat, yung Interior Secretary na si Abalos ay nagbabala doon sa mga pulis Calawag na sangkot ho dito sa illegal na droga. Ang Philippine National Police Chief na si Asuri naman ay hindi raw mag-aatubili na palitan ang mga pulis na hindi nakikisa doon sa kampanya laban sa illegal na droga. Alamin natin ang mga update hinggil dyan sa ulat ni Bombo Marlene Padiernos. Bombo Dennis, Bombo Ever, nagbabala si Department of the Interior and Local Government Secretary Benjamin Abalos Jr. sa lahat ng mga tiwaling pulis o yung tinatawag na pulis eskalawag na sangkot sa iligal na droga. Ito nga ay matapos ang kamakailan lang na pagkakaaresto sa 3 tauhan ng Philippine Drug Enforcement Agency dahil sa umunoy modus ng mga ito na pagbebenta ng mga recycled na shabu sa loob mismo ng kanilang opisina. Sa gitna pa rin yan ng mas pinapaigting pa na pamahalaan sa kanilang
kampanya kontra iligal na droga sa Pilipinas. Sa ginanap na rollout ng Buhay ay Ingatan, Droga'y Ayawan o BIDA program ng Interior Department kasama ang Philippine National Police at iba pang sangay ng pamahalaan sa Camp Bagong Diwa sa Taguig City ay nagbigay babala si Abalos sa mga pulis scalawags na itigil na ang kanilang mga katiwaliang ginagawa. Bagamat hindi kasi anya na may iwasan ay wala raw talagang perpektong organisasyon. Ngunit gayunpaman ay tiniyak niya na sa publiko na sa ngayon ay may mga hakbang na silang ginagawa ukol dito at hindi anya sila titigil hanggang sa hindi nila napapanagot ang mga ito. Narito pa ang dagdag na pahayag ni Interior Secretary Benhur Abalos Jr. Sa mga scalawags, tumigil na kayo. Sa mga susunod na araw, may hakbangin naman kami ginagawa tungkol dito. Yung nangyari sa PIDEA, kamukha ng sinabi ko, walang perfectong organisasyon. Pero I would like to assure the public na kung sakali man na talagang ganon, we are going to cleanse our own ranks, lahat kami. Yung mga scalawags, asahan nyo, we will go after you. Kasi ang hirap kung nasa gera ka, tapos yung nasa likod mo, binabaril ka sa likod. Hindi maganda yun at hindi tama yun. So for the next, probably coming weeks, okay, mag-alala, we're doing something about this. Samantala, ayon naman kina Philippine Drug Enforcement Agency Director General Moro Virgilio Lazo at Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azurin Jr., sa ngayon ay nagasagawa na raw sila ng investigasyon sa kanilang mga ahensyang nasakupan hinggil sa kung mayroon bang sindikato sa loob ng mga ito na nagiging sanhi kung bakit hanggang ngayon ay mayroon pa rin mga otoridad ang nasasangkot sa mga illegal na gawain sa kabila ng maraming taon ng patuloy na pakikipaglaban ng pamahalaan kontra illegal na droga. Ngunit pag-ibigay diin ni Philippine National Police Chief Azurin, makakaasa ang pamahalaan na nasaseryosohin ng buong hanay ng kapulisan ang pagtulong sa mas pinagting pa na war on drugs sa bansa. Anya, sakaling mayroon man silang mga tauhan na hindi nakikiisa sa nasabing layunin, ay hindi anya sila o siya mag-aatubili na agad itong palitan. Narito pa ang kanyang pahayag. Dear Mr. Secretary, Sir, in behalf of the Philippine National Police, we will commit our full cooperation sa programa po ninyo na Buhay, Ingatan, Droga'y Ayawan, because this is the very first time we see in a Secretary of the Interior and Local Government how serious, how passionate, and how committed he is in bringing itong war on drugs natin into full stop or in reducing po yung demand because in engaging lahat po ng sektor na po. Yan ang bahagi ng pahayag ng Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. Matatandaan na una na rin sinabi ni Interior Secretary Abalos na magpapatuloy ang kanilang mas pinaigting na internal cleansing sa hanay ng mga law enforcement agency sa bansa bilang bahagi pa rin yan ng kanilang layunin na matuldukan na ang talamak na katiwalian at pagkakasangkot ng sinuman sa mga ipinagbabawal na gamot sa Pilipinas. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Wala pang hawak sa ngayon na impormasyon ng Department of Justice kaugnay sa sanctions na ipinataw laban kay Pastor Apollo Kibuloy. Sa ngayon, ayon kay Department of Justice Secretary Jesus Crispin Boying Remulla, inaantay pa ang magiging aksyon dito sa ng naturang kagawaran. Nakatakda pa lamang anya kasing makatanggap ng extradition request ang Department of Justice mula sa Estados Unidos. Saad pa ng Justice Secretary na kailangan pang magain ng kaukulang kaso at marahil ay inuna nila ang pag-freeze sa mga assets ni Kibuloy. Sa kabila nito, nakaantabay naman ang Department of Justice sa development ng nasabing issue. Nangako din si Remulla na tatalima sila sa Philippine-US Extradition Treaty. Kung magugunita nga noong nakalipas lamang na linggo, pinatawan ang Kingdom of Jesus Christ founder ng sanctions kabilang na ang 40 iba pa at entities mula sa 9 na mga bansa na sangkot sa korupsyon at paglabag sa karapatang pantao. Sa panig naman ni Kibuloy, sinabi
sinabi ng abogado nito na ang nalabag ang karapatan ng kanyang kliyente para sa due process at presumption of innocence dahil pinatawan ito ng sanctions bago ang nakatakdang pagdinig para sa mga kinakarap nitong mga kaso para sa susunod na taon. Una na ring idiniin ng US prosecutor si Kibuloy noong November 2021, kaugnay naman yan sa sex trafficking, fraud at cash smuggling charges. Kabilang din si Kibuloy sa most wanted list ng US Federal Bureau of Investigation noong Pebrero ng kasalukuyang taon. Wala pa manong magagawa ang Pilipinas kundi ang sumunod o tumalima sa itinatakda ng requirements ng European Maritime Safety Agency o EMSA. Ito ang naging tugon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nang matanong kaugnay ng posibleng hindi pag-accredit ng naturang lupon sa Filipino seamen dahil nga sa hindi pagtalima sa requirements sa shipboard training. Sinabi nito na hindi na sila kailangan pa na magdebate kundi ay maiging tumalima na lamang. Ayon pa sa Pangulo, gagawin ng pamahalaan ang lahat at hindi iiwang nakabitin ang nasabing usapin. Huling tsansa na niya ito para sa Pilipinas kaya kailangan na sundin ang anumang mga direktiba. Samantala, una nang sinabi ng Maritime Industry Authority o Marina at Commission on Higher Education o CHED na nag-issue na sila ng revised policies para matugunan ang resulta ng obserbasyon ng naturang lupon at naisumitin na rin anya nila sa European Commission. Sa iba pang balita, hayaan na umano ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga mambabatas na magdesisyon para sa pagbalangkas ng Maharlika Wealth Fund. Ito ay matapos na alisin na ang Government Service Insurance System o GSIS at Social Security System o SSS na gawing source ng pondo para sa nasabing panukala. Sinabi din ng punong ehekutibo na hahayaan niyang gawin ng legislatura ang kanilang trabaho, ngunit patuloy na itataguyod ang ibang programa na kahalintulad nito habang wala pang ganap na naisa sa katuparang Maharlika program sa bansa. Naniniwala naman ang Pangulo na malaking tulong para sa ating bansa ang pagkakaroon nito at mas maraming mabuting idudulot para sa mga tao kaysa sa mga pahayag ng ilang mga kumukontra. Sinabi pa ng Pangulo na malinaw na makakadagdag din ito sa investment ng bansa. Dahil dito, panawagan ng Presidente sa mga kumikestyon at umaalma sa binubuong Maharlika Wealth Fund na wag na muna itong pagtalunan dahil patuloy pa naman itong binubusisi ang bawat probisyon nito sa panukalang batas. Sa halip, hinimok niya ang mga kritiko na maghain ng iba pang mga programa na maaaring maikonsidera para matulungan ang higit na nakakaraming mamamayan. Samantala, ang mga update naman mula ho dyan sa panganig ng Senado ay may paghimok ho ang ilang mambabatas ng Upper House dito ho sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na isama ang karagdagang Community Fish Landing Centers sa kanilang 2024 budget proposal. Alamin natin kung anong mga nakapaloob sa naturang programa sa ulat ni Bombo Alaysa Eclarinal. Iminungkahi ni Committee on Tourism, Cultural Communities and Social Justice, Welfare and Rural Development Chairperson Senator Nancy Binay na isama sa 2024 budget proposal ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ang mga karagdagang Fish Landing Centers o CFLCs. Ito ay inihayag niya sa naganap na pagdinig ngayong araw na kung saan mariin niya rin kasing sinusuportahan ang proyektong pagpapatayo ng mga karagdagang Community Fish Landing Centers o CFLCs sa lahat ng mga munisipalidad na may mga komunidad sa baybayin at pangingisda dito sa ating bansa. Ayon kay Senator Binay, ang Community Fish Landing Centers ay tiyak na makakatulong sa pagpapalaki ng kita ng mga mangingisda. Narito at pakinggan pa natin ang bahagi ng pahayag ni Senator Nancy Binay. Tatanong ko lang po, Madam Chairperson, kung meron ho ba tayong data kung ilan ba talagang fish landing yung kailangan nating itayo? Meron ho bang data yung BIFAR? For this year ho ba, meron tayong nakalaan for fish landing? Hindi, baka pwede lang din ho pakiusapan yung BIFAR pagdating ho ng budget call nila for 2024 budget. Baka kahit ilang fish landing na project, pwede ho nilang idagdag sa kanilang budget. At yan si Committee on Tourism, Cultural Communities and Social Justice, Welfare and Rural Development Chairperson Senator Nancy Binay.
Samantala, saad naman ni Attorney Asis Perez na Senior Advisor ng Tanggol Kalikasan, prioridad umano ng gobyerno ang pagtatag ng humigit kumulang na 750 fish landing center sa bansa, batay sa bilang ng mga mangingisda at haba ng mga baybayin ng bawat munisipyo. Ang pagtatayo ng mga Community Fish Landing Centers o CFLCs ay isang programa ng inisyatiba ng pamahalaan upang mapabuti ang mga kondisyon sa mga komunidad ng pangingisda na may mataas na saklaw ng kahirapan sa iba't ibang mga rehiyon. Yung pong maganda po yung nasabi na farm to from fish landing to market. Ang isda po kasi hindi necessarily road. Sometimes we use waterways. And so, kung minsan yun po talaga yung dinadaanan ng mga produkto namin, mga waterways. And so, that is why, in addition to roads, mahalaga din po sa amin yung mga pier, yung mga common facility kung saan ilalagay po yung mga bangka. Kasi po, ang nature po ng aming mga vehicle ay dagat. Liban doon, yung pong ating mga fish landing ngayon serves as landing site and market site na rin. Kaya medyo napaganda po yun, Senator. And just to remind everybody, actually maganda naman po talaga yung budget ng BIPAR, especially when the Senate and Congress is happy with its performance. That's why mahalaga rin na mag-reciprocate po talaga yung agency with the budget that's given. At yan si Attorney Asis Perez na Senior Advisor ng Tanggol Kalikasan. Kaugnay niyan, ang nasabing pasilidad ay bubuksan bilang venue para sa pagsasanay sa disaster-resilient fisheries-based livelihood at resource management tulad ng pagsubaybay sa isda at pagtatasa ng stocks ng ating bansa. Una na rito, bumagsak kasi ang produksyon ng agrikultura matapos ang pananalasa ng mga kalamidad sa ating bansa. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Eliza Eclarinal nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! That news was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Samantala, ilang magpaparehistro naman dismayado sa hindi maayos na sistema ng Commission on Elections sa unang araw ng pagpapatuloy ng voter registration. Alamin ang kabuuan ng balitang yan mula kay Bombo Chile Imprido. Yes, Bombo Chill. Samantala, sa mga karagdagan nating balita, mga kabombo, mga ka-Star Nation, kuha muna tayo ng iba pang update hinggil ho dyan later, dahil importante na makuha natin yung mga update dahil ngayon ho yung unang araw ng resumption nitong mga kaganapan ho na ito dyan sa mga piling lugar na itinakda ng Commission on Elections. Pero bago yan, yung ilang magulang ay suportado naman daw yung mandatory unannounced earthquake drills at fire drill ng Department of Education. Alamin natin ang ulat na nakalap ni Bombo Victor Liantino. Ang Pilipinas ay kabilang sa mga bansang nakapaloob sa tinatawag na Pacific Ring of Fire o bahagi ng mundo na matatagpuan sa Karagatang Pasipiko kung saan naabot sa 452 active volcanoes ang nakapaligid dito. Dahilan upang magdulot ng mga hindi inaasahang paggalaw ng lupa o paglindol sa mga bansang napapaligiran nito. Ito nga ang isa sa mga nakikitang dahilan ng Department of Education kung kaya't nagpalabas ang hensya ng DepEd Order No. 053 na naglalayong magsagawa ng mandatory unannounced earthquake and fire drill sa lahat ng paaralan sa bansa. Ayon sa kautusan na ipinalabas ng Kagawaran ng Edukasyon, binigyang diin ito na ang ating bansa ay prone sa mga natural disasters at lindol dahilan upang tumaas ang risk of disaster sa mga paaralan at komunidad. Nakasaad din sa nasabing DepEd Order na maliban sa mga natural disasters, madalas din makaranas ang ating bansa ng mga man-made catastrophes katulad na lamang ng sunog na maaaring magdulot ng seryosong banta sa kaligtasan at seguridad ng mga estudyante, guro at pati na rin ang mga school personnel. Kaugnay ng nasabing kautusan, inalam natin ang sentimiento ng ilang individual kung sumasang-ayon ba sila o sumasalungat sa ipinalabas na kautusan ng Department of Education. Sa panayam ng Bombo Radyo kay Rafi Lozano, buong puso nitong sinusuportahan ang nabanggit na kautusan. Aniya, sang-ayon siya sa on-the-spot at unannounced na earthquake drill at fire drill dahil nag-i-enjoy ang mga bata habang natututo ang mga ito.
Ayon naman kay Filomeno Rangel Jr., panatag ang kanyang kalooban sapagkat alam niya na handa ang kanyang anak kung sakaling magkaroon ng lindol at di inaasahang sunog. Pakinggan natin ang kanila magkasunurang tinig sa eksklusibong panayam ng Bombo Radyo. Para sa akin okay yun na on the spot nilang sinasabi sa mga bata yung drill kasi nag-e-enjoy din naman yung mga bata, at least na i-inform sila, nalalaman din, na-aware sila sa pwedeng mangyari kasi ang earthquake hindi natin yan masasabi kung kailan, so anytime pwede yan mangyari, so at least alam nila na pwedeng mangyari yun, aware sila na biglaan na gagawin yung drill na yun, kahit hindi na i-advise yung magulang, ayos lang naman sa akin. Oo naman, panatag ako, masaya nga yung anak ko na kinikwento niya na nagkaroon sila ng earthquake drill, so ayun, natutuwa siya. At least aware sila, marunong na siya mag-duck, cover, ano pa ba, hindi ko na alam, roll, o yun. Para sa DepEd, maraming salamat sa tulong nyo sa mga estudyante. Pagandahin pa sana ang mga binibigay na suporta sa pag-aaral ng mga bata para maging mas masipag sila sa pag-aaral nila at mag-enjoy habang nag-aaral. Yun ang importante at natututo. Mas okay naman yun para handa naman yung mga bata pagdating sa mga earthquake na mangyayari para alam nila kung ano gagawin nila pag nangyari mga ganong sakuna. Panatag naman kasi marami naman din mga security dito, security guard. Siguro ina-implement na naman nila kung ano mangyayari kapag may mga earthquake. Natuturuan naman siguro sila na maayos ng mga teachers nila or sino man yung magtuturo sa kanila kung paano gagawin nila pag may earthquake drill. Okay lang naman kasi sila, pero siguro mas maganda yung may katulong yung school na mas nakakaalam kung paano yung gagawin pagdating ng mga earthquake drill na yan. Kasi syempre ang school hindi naman ang tinuturo lang naman nila para sa mga education ng bata pero mas maganda pa rin yung may katulong yung school kung paano yung gagawin nila pag may mga earthquake na mangyayari. Mas ganda nila yung mga gagawin nila, mas i-improve nila yung mga gagawin nila tungkol sa mga sakuna na mangyayari sa bansa natin. Yun lang, basta i-improve lang na i-improve, laging may inform kung paano yung gagawin ng mga estudyante, ng mga bata, or kung sino man yung mga tao pagdating sa mga sakuna. Mas maganda kasi may idea na yung mga tao paano gagawin. Kaysa di ba kasi wala silang idea. Mas maganda, may nagtuturo sa kanila kung paano gagawin pag may mga sakuna. Ang DepEd Order No. 053 ay alinsunod sa Republic Act No. 10121 o ang The Philippine Disaster Risk Reduction Management Act of 2010 na nagtataguyod sa pagpapaunlad ng kapasidad ng individual, organisasyon at institusyonal na level. Samantala, nakasaad din sa kautusan ng Kagawaran ng Edukasyon na maaaring piliin na gamitin ng mga pribadong paaralan, community learning center, state and local universities at mga kolehiyo ang nasabing probisyon ng kautusan bilang batayan sa pagpapaunlad ng sariling earthquake drill at fire drill upang maihanda sa mga hindi inaasang sakuna ang mga estudyante. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Nasa 83.9 million pesos naman na halaga ng iligal na droga ang sinira ng mga otoridad. Alamin ang buong detalye ng balitang yan mula sa Star FM Cebu. Mahigit 83.9 million pesos na halaga ng iligal na droga na nasamsam ng Philippine Drug Enforcement Agency Central Visayas ang sinira nitong umaga sa thermal facility ng Cosmopolitan Funeral Homes nitong lungsod ng Cebu. Kabilang sa sinunog ay ang 12,305 na gramo ng shabu at 1,917.64 na gramo ng marijuana. Inihayag ni PIDEA 7 Director Levy Ortiz na ito na ang kanilang ikatlo at huling pagsunog ng iligal na droga ngayong taon. Inilarawan pa nito bilang successful ang patupad sa kampanya laban sa iligal na droga ngayong taon at lalo pang pinalakas ng inilunsad sa isla ang One Cebu Interagency Interdiction Task Force. Maliban dito, marami pa umano silang natulungan ng mga drug offenders na mapabuti ang kanilang buhay sa pamamagitan ng kanilang programa na community-based rehabilitation. Kaugnay naman sa nakuhang impormasyon mula sa mga naarestong drug suspect na nagmula sa loob ng Cebu City Jail ang source ng droga, sinabi pa ni Ortiz na patuloy ang kanilang isinagawang investigasyon at pakikipag-ugnayan sa
sa Bureau of Trail Management and Penology. One word, successful. Especially the end culminates with the creation of the One Cebu Intelligence Task Force, which will greatly strengthen our campaign against illegal drugs. For the year 2022, we have also helped a lot of drug offenders reform their lives. Mula Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas at number 1 radio network in the country, Basta Radyo. Bombo! Doon muna tayo sa bahagi po ng Negros Occidental. May estudyante natagpo ang patay, nakasilid ho ito sa sako. Alamin ho natin ang update dyan ng Bombo Radio Bacolod. Nasa kustudiya na ng Cadiz City Police Station ang tinuturong suspect na pumatay sa 16 anyos na grade 11 student ng Villasin National High School sa Barangay Tinampaan, Cadiz City, Negros Occidental kahapon ng umaga. Ang biktima na si April Bacato at residente ng Sitio Sisoy, Barangay Cabahog, lungsod ng Cadiz City. Sa panayam ng Bombo Radio Bacolod kay Police Lieutenant Colonel Hill John Dispi, Chief of Police ng Police Station, bago pa man nakita ang bangkay ng biktima, pumunta ang pamilya sa nasabing police station upang mag-report na nawawala ang biktima. Ayon kay Dispi, noong Biyernes, nag-practice ang biktima ng sayaw kasama ang mga kaklase at noong nagsiuwian na ang mga ito, iniwan si Bacato ng kanyang mga kaklase sa daan pauwi ng kanilang bahay. Halos 2 kilometro naman ang layo ng bahay ng biktima mula sa main road ng Barangay Cabahog, Cadiz City at nilalakad lamang ng biktima dahil walang masasakyan. Ayon sa hepe, madadaanan naman ng biktima ang bahay ng sospek kaya posibleng nakita niya na mag-isang naglalakad ang biktima kaya nagawa ang krimen. Natagpuan ang bangkay ng biktima sa ilog kung saan inilalagay pa ito sa sako. Posibleng ginahasa pa ng sospek ang biktima dahil wala na itong underwear ng natagpuan. Isinailalim na rin ang bangkay ni Bacato kung saan nakita ng maraming saksak na natamo ang biktima at namamagari ng katawan ng natagpuan. Na-recover sa crime scene ang underwear ng biktima at gayon din ang tsinela sa daan malapit sa bahay ng itinuturong sospek. Nakuha din sa bahay ng itinuturong sospek ang 6 inches na kitchen knife. Ayon kay Despi, kilala ang biktima at ng pamilya nito ang tinuturong sospek kaya maaari ito ang rason ng pinatay na lamang ito upang maitago ang krimen. Prior nang makita yung victim doon sa crime scene, nagbablatter na itong magulang niya dito sa police station na nawala yung anak nila. Then nung kahapon, may report kami na na-receive na may isang bangkay na nakita doon sa ilog malapit sa kanilang lugar na sa sako. Nagpapatuloy ang investigasyon ng mga otoridad upang matukoy kung may kasama pa ang sinasabing sospek na gumawa ng krimen. Mula rito sa lungsod ng Bacolod, dito si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pabasa Radio ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Nag-aalok ang New Zealand ng residency para sa mga nurses at midwives na nagmumula sa ibang bansa upang matugunan ang kakapusan ng medical staff sa kanilang bansa. Ayon kay Prime Minister Jacinda Ardern, ipapatupad ang pagbabago sa immigration system nila simula yan sa araw ng Huwebes kung saan ang mga kwalipikado ay mabilis na makakakuha ng residency. Idinagdag pa sa green list ng New Zealand ang mga specialist doctors na nagpapaintulot naman sa mga skilled workers na makakuha ng kanilang residency doon. Base sa pagtaya ng New Zealand Nurses Organization na nangangailangan sila ng mahigit 4,000 na mga nurse. Noong buwan naman ng Agosto lamang nang muling binuksan ng New Zealand ang kanilang borders matapos nga mahigit 2 taon na travel restrictions para malabanan ang COVID-19 pandemic. Bombo Foreign Exchange Update. Para ho sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies na itala mga kabombo mga ka-Star Nation ang 55 pesos and 65 centavos katumbas ng isang US dollar. Ang Hong Kong dollar naman ay may kapalit na 7 pesos and 09 centavos, ang Singaporean dollar 40 pesos 85 centavos at ang Saudi Arabian Rial 14 pesos and 69 centavos at ang euro ay pumapalo ng 58 pesos and 20 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank.
Mga kabombo, bago tayo magtapos, narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo, Kastar Nation, sa ating Christmas countdown, 13 days to go bago ang araw ng Pasko. At yan ang kalipunan ng ating mga balita sa panggabing edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato sa mga kabombo kag mga Kastar Nation, may nabilin nga 13 dias na lang nga Pasko na. Marabog nga salamat sa Bombo News Center, oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 5 minutos sa kaligid sa tak ng alas 7 sa gabi. May gabi sa Radsang, Bacolod, Negros Occidental, West Visayas, Bilog nga kalibutan nagaplag ng Zona Libre. Karon niya daw sa Lunes, petsa 12 sa bulan sa Disyembre, tuig 2022. Ika-duha na ini makabanan nga adlaw sang Lunes, no? Sa ikaduha nga semana sa nagahingapos nga mga inadlaw nga makabanan sa nabilin nga nabilin sa tuig 2022. Di kon 13 dias lang Pasko namin nabilin naman iya makabanan nga 19 kadlaw. Bye-bye na kita iya makabanan, say bye-bye na kita sa bahin sa tuig 2022. O kag maga-welcome naman kita iya makabanan sa bahin sa tuig 2023. Pamangkot ano naman ang aton nga kapalaran, no, sa bahin sa tuig 2023. Ang kapalaran tanito pala utang man ta Japon, or makabayad nagigita impas ang mga utang ta. Away sa problema kay ara si Judith kag ara si Judith Parinyo. Isa lang ang ngalan niya, no, apelyido niya na si Judith, ngalan niya, no, ang apelyido niya Parinyo. Nya Judith na ko da, nya pwede ko ka Parinyo. Si Judith Parinyo nga taga London.
Bao manggaranon nga klase katawo ini si Judith Parinyo. Loan dito, loan doon, in short, London. Ngayon mo sagag ka problema, no? Kung damo ka mo utang. Ang utang, mabayaran mo na tubtob nga buhi kay, hindi mo lang pagkalipatan. Iban pagay na, gamba pagay siya. Ang utang, way man ang ginabayaran, kundi ginadumduman. Abaw. Ate, sige no? So mga joke-joke lang na sa inyo. Ay, importante, subong buhi, no? Kag naga-enjoy kita sa kabuhi na to. Sige, 5 minutos sa nakalikan sa tak ng alas 7 sa gabi sa aton nga pagpalagad. Anong labing talopang doon? Pila ka madragkuan nga mabalita sa mga top stories of the day, madragkuan nga mabalita lokal. Ang ginaligar nga sospetsado sa pagpatay sa grade 11 student, no? Sa Cadiz City, ara na sa kustudiya sa mga kapulisan. O na, no maniyang kuaning iya, no? Ambot ano natabo ni, daw ginsulod guros ang palang ulos ni. Ang iya makabanan nga paminsaro, no? Inabot kay sa guros pagkabastyan niya. Kaya nila na isaka sa babaw sang lubi kag idalos-os pedalom na kay. O tingunti ikaw lang taning mabatsyag sang kasakit na, no? Sang gasgas sa hita mo kag sa tubangan mo. Hindi nga patyon mo pa ang bata, no? Nga watak kabaloti may watak balo sa pertihon yes na. Basi maging presidente pa na sa Pilipinas sa ulihi nga may inadlaw, no? So makaluluoy kag makahalunusbo. Ini natabo sa isa ka 16 anyos nga estudyante sa Villasin National High School. Ini matapos siya makabaran nga nag-practice sila, naglisensya lang sa maginikanan nga mag-practice ang saot. Pagpauli, ginbili na sa mga classmates sa bangga, kag isano na sa naglakat. Mga 2 ka kilometros ang kalayon sa makabaran sa bangga asas balay nila. O may isa to kabastyan. No, sa di makabaran nga himuros. Sini sa iya binanggaan niya, no, gindala sa sa masiot nga lugar. Ginbuno hasta nga mapatay kag ginhimuslan. Pagkatapos himuslan, sinulod niya sa sako ang lawas sa biktima kag ginhaboy sa suba. Di na recover. No, kag natulupang dan, no, sa di makabaran ang ining nasabit yang biktima, no, sa pagpanghimulos ining nadula, no, sa di nga bata, no, ining nadula iya makabaran nga bata iya sa bahin sang barangay kanisa, no, sa siyudad iya sang Cadiz. No, so karuaan, no, sa siyudad iya sang Cadiz. Sige, pero ang tanong latest kami investigasyon de karon mga kabran sa ato sa ring mga kauturan, no? Kada same time sa ato mga kapulisan sa Susuran sang Cadiz, headed by Police Lieutenant Colonel Hiljan Dispi. Ay makaluluoy, no? So muna gani sa maginikanan, no? Especially kung mga babayi ng inyong mga kabataan, hindi gid pag no? Hindi gid pag pasugtan, no? So dapat monitoron gid, no? Kay kung maglakat ina, siyempre, bukod lang sa kapag babae niya sina, weak na nga daan na personalidad sina, tapos hindi man ano bing mahimo niya. Ako ginapugo sa iya makabaran sang isa ka Bastian nga lalaki. Dito sa may bahay niya sa siyudad niya sang Cadiz. Halulo maneti, rest in peace, no? Sa makabaran sa kay April Bacato, no? Ang ang biktima sa sining nasambit iya makabaran nga no? Nga hitabo, no? Dito sa may bahin niya sang siyudad sa Cadiz. Ulunta karon, no? Kanong dugang sa investigasyon sa mga kapulisan atong kagati kon baga, no? Sa didri makabaran may ara na sang gid, no? Confession. Anong mga proseso, no, nga patigunon diri makabran sa kay sa siring nga nasabit yang sospetsado, no, nga nagpatay makabran sa siring 16 anyos. Sige, balawon ta na karon diri sa aton siring nga pagpalagad man sa aton nga paratuntunan. Samtang dugang pa sa diri nga mga balita kami impormasyon, no, kamustahon taman ang aton nga bitaw head karon, no, Police Major John G. Liba. So far, no, kay natin ang eksperyensya kita makabanan, no, sa paglabay, no, sa bahin sang no, sa bahin sang area sang Lacson.
diri sa may syudad ya sang Bacolod, no? So kung diri ka halin sa norte, no, so diri makabanan nga porsyon sang aton sa iyang kuan, no, nga syudad paglabot mo da sa bahin sang Ramos, no? Sabi sa Kino Ramos Drive, ang intersection, bisa Kino Ramos Drive, no, nga intersection kung gusto mo nga magpanglaktod, diri sa may bahin sa area sang Barangay 4, no? Kag Barangay 3 para nga ti hapos ang paglabay mo, one way na da. No, sa may bahin sa area sang Barangay 4, liko ka to sa may kuanggid, no, sa intersection man, no, sang kuan, no, sang Abis 2. And then diretso ka to makabanan, no, sa bahin sang kuan, no, sa bahin sang Gatoslaw Street. Kag kung magbalik ka naman dire halin dira sa bahin sa Capitol, no, sa North Capitol Road, no, so left turn ka na, no, sa Aguinaldo, one way naman na padulong dire sa bahin sa Bisa Kino Drive, no. So ang Lacson do medyo nagturutawhay manggid. Kag siyempre pag-limit man sa matakban, no, especially nagkakarga sang tubo, no, nga ti daw alas 9 pa ni sila pagwaon. Ay na kay tawhay pero hinahinayon nyo lang padalaga na basi ko pang karondos naman na, no, kay pang salakay yung mga magagmay masalakyan sa tion sang gabi. Kag magkala-aksidente naman. So dapat nga likawan man naton nga makabanan, no, nga hindi kita nga hindi matabo ang aksidente. Although nga ti kuan may na, no, nang unay na sa aton pero ti lain man niya kung nagahalong gid kita. Sige, mga assessment na karon sa unang adlaw, no? Sang kuan, ano, sang sining one way, no, nga pag-implementar sang traffic diri sa may bahin niya sang area, no, sang Lacson Street, diri sa may syudad sa Bacolod. Kag at the same time ya makabanan, no, maraksyon karon sa mga drivers naton kontra sa report ni Bombo Cherry Santillan, diri man sa aton siring nga pangalagad. Ano ba reaksyon sa aton sa mga drivers, ano? Sa nag-traverse diri sa bahin sa area sang Lacson Street, diri sa may syudad sa Bacolod, may mga one way. Ginapatigaw, hindi ka kagwa da iya sa Lacson, laba, diri ka sa kuan sa bahin sang kuan sang Ginaldo kag sa Gatoslaw Street. Malin sa Barangay 3, Barangay 4, hindi ka na makalusot-lusot. No, kahit mo na ko isa ang ginalantaw naton nga cause sang kuan mo, no, sang traffic, ining may mga lusot-lusot la, may ma-right turn, may ma-left turn, may masulod, may cross sa tunga, no, nga mga salakyan nato especially pribado. Samtang doga presidente nga mabalita report man karon ni Bombo Ansido Sorilla, diri man sa ato sa nga pagpalagad balita nagikan sa bahin sang Bacolod City Government Center. Iti labay man ako ng Bacolod City Government Center do nagkuano gimagana, no, nagsanag-sanag din man, no. Kay tigid pang butangan na nila, no, sang suga ba ti color puti gid. But silingon puti, no, sign of purity, sign of transparency. Kabay pagati wala sa makabalamalahan nga matabo, no, sa siring administrasyon ni Mayor Alfredo Benitez. Bilang mayor sang syudad ya sang Bacolod, kay kon may ara man ang gani sa mga isyu mga corruption, no, so ti kwan gid, no, nang defeat ang purpose, no, nga gusto niya kuno ti bagay ang corruption given naman na iya. The things sa 3rd district wala sang corruption to regard sang kwansa sang congressman sa didto. May report ko gani nga tilain yang although ti siya way gid siya involved sa corruption, but may iban nga matawo, especially ni mga bagman niya sa mga SOP sa project niya sang congressman sa 3rd district nga amo ang nagaasikaso sang SOP. Di kun siya lang niya Mayor Albi way niya nagapronte niya mga kabanan nga ti mabaton gid siya sang SOP sa mga proyekto. Di pati ko gani daw demanding magani sa 3rd district sang SOP. Amo na ko sa dumatingala ka, no, sa pagkabilyonaryo niya, no, gadiman pa sa SOP, no. Bisan din sa gani congressman, gadiman pa sa share niya sa STL. Ang share niya sa STL nga ang bulan niya 600,000 pesos. Timadjen. Di karon kadag mayor sa syudad sa Bacolod basi dako-dako na basi magmilyon na niya.
So nagsanag na ang government center, no? So sa plaza naton, sa Bacolod City Public Plaza, no? So ti nagabanaag man sang puti. Namin sa plaza mo kay nga may natukiban kita dira, no? Dumdum tanay. Tingala ko nga way man bidding, way makunano. Abi tanay ko nag-purchase personal ang gasto si Mayor Alfredo Benitez ang suga sa plaza da. Naging pamutang sa makahoy kami madlagko kita nga mga Christmas tree, no? Sa bahin sang sa bahin sa Bacolod City Public Plaza. Ti pro galing, no? Ang pagkamatuod ni Senator tag sa kakahoy may mga Christmas lights, no? Kaputi ay hay, no? Pinangkuhaan pagli mga barangay naton. Sa valor 2,500 pesos, no? Para nga ibakal iya sa mga Christmas lights. Nga mo ni ginagurahan iya makabaran sang Pizza 4. Kagin open iya makabana ang opening of lights, no? Sa sining Christmas dira sa Bacolod City Public Plaza. Di barangay pagli iya ang naggasto sa dira pero do ay taman ginabalanda nga ang ining masuga pasalamatan ta ang mga barangay nga among nag-inamot sinidire. Pero ako nga bilyonaryo ako kada adlaw ginakaka pati mga sinsilyo, mga sentimo sa bahin sa iya nga negosyo, why ako may ginamot. Wala gid, no? Sa dide makabananti amo na sa, no? Subong ti kuan magig kuno batubati ko kuno ama kapitan ni kunong iyagi nag-support sa iya sang eleksyon. Wala nag-support. Uy, why gid ja balasang wala gid ja balasang ginatawag reconciliation. Amo na ginahambal niyo ang kalimtan ang politika tapos sa administrasyon subong na ginapatungaan man ang politika. Kapag ibabaw man ang politika sa paminsaro nila, hambal na gali. Pero sa eksakto iya makapagkag sa akto, hindi na matuod. May ara man kuno sila sang pagpaligayon sa 14 part sa probinsya sa Negros Occidental sa pagbantay sa sining bird flu kami unang kakaso to sa bahin sang Capiz, no? So bird flu ini kag African swine fever. Ako ng ASF. Diri sa may bahin sang sudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental nga dapat mangin sa free kita. Di ba? Sige, no? So ibalaon ta ni karon na, no? Ang pahayag matian tabing pahayag ni Attorney Joseph Cho, ang Secretary to the Mayor iya makabanan, no? Sang sudad sa Bacolod. Kung balati may animo man sila, no? Sa bird flu, no? Kag sa African swine fever. Sa report ba karon ni Bombo din sa Bicas sa Negros Occidental Provincial Capitol. May tatlo ini ka mga award nga nakuha ang Provincial Treasurer's Office nagikan sa DSWD akon sa DILG 6. Ini nga ma-award so bantayan naton na karon iya makabaran diri man sa bahin sang aton sa iya nga palatuntunan. Ang Bacolod daway gid sa may nakuha nga award na no kita. No, so nabilin kita sa katabdaban ang probinsya may rato nagligad. Perdi pa kamo sang kuano, perdi pa kamo iya makabaran sang nanong ganing barangay dira sa may bahin sang kuana, no? Sang sudad ya sang Hibamaylan, barangay 1 poblasyon. Kay nga si Kapitan Patrick Vallejera, no? Sa didi makabanan ti nakakuha to sa isang award, no? Achievement Award ya makabanan sa Barangay 1 Poblasyon, no? May kagtanan sa Best Barangay in Financial Reporting for calendar year 2021. No, kaginatag ni last December 9, 2022 diri sa bahin sa reclamation area. Nakabaton pa gani sila sa award barangay lang na. Barangay 1 Poblasyon sa bahin sang sudad sang Himamaylan, no? Best Barangay in Financial Reporting. So meaning to say, ang tanan nga makwarta sentimos, no? Mga pisita sentimos accounted tanan-tanan kundi ini pinanggasto. Wow na wow. Congratulations Kapitan Patrick Vallejera kay siyempre, no? Sa supervision man sang ilang sining nga mayor dra sa sudad sa Himamaylan, Mayor Raymond Tongson. Mayor MRT, no, sang syudad ya sang Himamaylan. Sige, now of course ma-report karon ni Bombo Cherry Santillan diri sa aton sa nga pagpalagad di man sa aton nga palatuntunan na ma-development diri sa bahin sang mga hitabo diri sa aton sa bahin sang matag adlaw sa nga tanan.
Oras sa Bombo Radio, Bacolod, Philippine Standard Time, 20 minutos sa kaligan sa takta ng 7. Pabalik naton ato sa nga promo, ang 1 to panalo parts 21 promo, ang dugang tanga pagpangagda. No, sa aton sa batag paramati, barayon nga pagpanagtag sa mga papremyo. Stand by, magabalik kita pagkatapos kinamang sini. 1, 2, panalo! Heto ang isa sa manyananalo ng Daily Prizes. Una nga hatag. Isa ka gatos. Ikaduha. Duha ka gatos. Ikatatlo. Tatlo ka gatos. Ikaapat. Apat ka gatos. Ikalima. Lima ka gatos. Kag makabaton ka man ma'am sang 500 pesos worth of gift pack. Ako si Roselyn Cobing, nagdaog sang 1-2 panalo promo. Bombo Radio at Star FM Part 21. Nakabaton sang 500 pesos cash. Kag 500 pesos worth of gift pack. Ang 500 pesos ako ning gamiton para dugang budget para sa Christmas gid sa mga kabataan ko sa sining 15 silang Christmas party. Na-invite ko ang tanan nga magpasakop man sa Bombo Radio, Star FM sang 1-2 panalo promo. Madamo gid nga salamat. Basta Radio Bombo number 1. Star FM, it's all for you. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga dali kasi nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay.
Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw
adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga-ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako-dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa
Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud mo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragtas ang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 balik na rin sa ato sa ring pagpalagan. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time 38 minutos na nakaligad sa tak ng alas 7. Dito sa ato sa ring palatuntunan. This time Secretary si Bombo Cherry Grace Antillan sa Studio B, no, kaupo dato sa isa sa mga masorting Daily Joe winner, no, ka nagbaton sang iyang premyo, no, sa ring pagkabaran sa subong sa ring gabi, diri sa ato sa ring pagparagan. Pero niya pagpanagtag na to, no, sa mapapremyo sa bahin sang 1-2 panalo part 21 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Bombo Cherry, please come in. Yes, Bombo Pons, live kita diri subong sa Studio B kag kung sa diin pag-upda naman nato no kung paghahatagan naman naton sa papremyo si Ma'am Alita M. Mojica sang Purok Mahili Ugyon, Barangay 35 diri sa siyudad sang Bacolod, Bombo Pons. Kagang iya nga proof of purchase is ang Ladies Choice. So bali Bombo Pons ini si Ma'am Alita ang ikaduwa naton nga tagdaog subo nga day 1 sang week 3 sang 1-2 panalo part 21. So ma'am, kamusta ka subo nga gabi, ma'am? Maayo man. So paano mo ma'am nabalaan nga ikaw ang nagdaog subo nga adlaw? Itawagan ko sa magulang ko. Kaya gina-interview ko sa iya ka purpose kagina. Okay. Wala ko kagapamati. So anong pangalabuhian ta, ma'am? Housewife lang, ma'am. So may bana? May ara. Pila ka bilog ang kabataan mo, ma'am? 4. So ready ka na, ma'am, magbaton sa imo pa premyo? Ready na. So Bombo Pons, magabaton si Ma'am
Alita sang 500 pesos cash kag 500 pesos worth of gift pack. So ma'am, ihumlad na ang aton nga kamot kag magabaton kita sa papremyo. Una nga hatag 100, ika-2, 200, ika-3, 300, ika-4, 400, ika-5, 500 pesos. 500 pesos. Kag makabaton man, ikaw ma'am, sang 500 pesos worth of gift pack. So ma'am, anhon mo ang 500 pesos cash. Baka liwat bugas kag entry. Wow, may pangbugas na ba mo po si Ma'am Alita kag pang bakal pagid entry. So ma'am, pasalamat kita sa Bombo Radio kag Star FM. Damo gid salamat sa Bombo Radio kag Star FM sa papromong ginapatigayon nyo. So ma'am, mag-aimbitar kita sa mga tagpalamati nato. Sa mga nagapamati da, mag-intraman kamo para magdaog man kamo tulad ko. Basta Radyo Bombo, number 1. Number 1. So, Star FM? It's Star FM, it's all for you. So, Bombo Pons, kabato na sa papremyo si Ma'am Alita, 500 pesos cash, kag 500 pesos worth of gift pack. Bombo Pons, live diri sa Studio B, ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambansa Radio ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod, basta Radio. Bombo! Ay, sige, salamat gid. Bombo Cherry Grace Santillan sa Studio B. Sa winner naton, Ma'am Alita Mojica. Sa Braga 35 diri sa bahin sa Surad sa Bacolod, no? So, ari pagid, mayo nga grasya ini. O mayo man nga balita. Atensyon sa mga nagpadala sa entries nila sa week number 3. Ari na ang isa sa mga sarte naton sa ni nga tagdaog sa subong nga gabi. Narito na ang isa sa mga daily winners. Sige, no, sa ato sa isa maswerte nga daily winner sa subong nga gabi gingabot kag verify sang ato sa ring nga FDA representative. Oh, nagamit sa proof of purchase nga Nescafe, ang isa gingamit nga proof of purchase mo. Atensyon dira sa taga Purok Rosal, Monina Street, Singkang, Bacolod City. Purok Rosal, Monina Street, Singkang, Bacolod City. Congratulations gid sa kay Irene Tison. Irene Tison, no? Alas 7:42 ang gabi ikaw ginawag. Pero tingin tagaan na ito na tsansa. Sa gabi nang ilawag, no? So, taga tsansa pagka the next day. So, on or before 8 o'clock buwas aga dapat ari ka na diri sa istasyon sa Bombo Radio para nga i-claim ang imo sa nga premyo, ha? Para hindi ka na ma-forfeit ang imo premyo. Anyway, lapit mo lang, Singkang, no? Kadasig lang magbiyahe padulong din sa Barangay Mandalagan. Ano kami sa second floor sa CBS Development Corporation Building, Lacson Street, diri sa Ciudad de San Bacolod. Sa liwata, Irene Tison, Purok Rosal, Monina Street, Singkang, Bacolod City. Congratulations! Sige, 43 minutos sa kaligid sa tak na alas 7. Sa gabi sa aton sa ring pagpalagal bolon tamibid ugang nga mga preparasyon sang syudad. Sa Bacolod, di may kang tanan sa bahin sang sining kampanya versus bird flu. Kag at the same time sa bahin sang African Swine Fever. Akon sa ESF, no? Dari sa may bahin niya sang syudad niya sang Bacolod. May mga kuan man kuno sila, may mga arap man sila sang counterpart, no, sa bahin sa probinsya sa Negros Occidental. Ko sa bagay, no? Sino mabing magabuligay, no? Kundi kita ang isa ka probinsya, no? Pagati ang probinsya sa Negros Occidental o kanang syudad sang Bacolod. Wana siya, no? Ng capital city man sang probinsya sa Negros Occidental. So, hindi man pwede nga mauna si Negros Occidental ulis Bacolod. Hindi pwede nga mauna si Bacolod ulihi si Negros Occidental. Kundi dapat dua ara gid sa babao. Kag nagahugpong, no, naga-unite, no, sa sining mga pagsulundan, no, naton regard sa sining pagbintinarta, no, sa probinsya syudad sa Bacolod, no, sa Negros Occidental nga may SF free kag subong bag-ong kaso sa bird flu dito sa may abay sa area Makabanan, no, sa Capiz, no. So dapat mga bird flu free man kita diri. Check ta si Bomboan si Rosaria, unang report sa Bacolod City Government Center. Bomboan, may gabi, press come in.
si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson kag Bacolod City Mayor Alfredo Abelardo Bintes nag-issue no sa pinaka-latest sang joint executive order establishing sang guidelines para sa pagdumili o kon pagban sang o kon pagsulod sang tanan nga mga buhi nga domestic kag wild birds. Kag ilan nga mga produkto abi bumbupons including magabal kita ti mga itlog kag iban pa bumbupons halin sa mga lugar nga may reported nga cases sa nga bala nga highly pathogenic avian influenza o nga flu, no? Ginalakipan sang mga buhi nga pispis, manok, produkto halin sa Luzon, Mindanao, Panay, kag Guimaras. So, pamangkot ay bumbupon sa anong expected sa ban, no? Amuning mga ilaw abing nga mga poultry meat man sang shipping origin subject sa compliance requirements. So ang guidelines ang naghahatag sa order sa kag responsibility sa veterinary inspectors. Just anay gamay kay daw chapi kita. So, bumbupons amo ini no and ini nga guidelines na ginahatagan ni poder ang mga veterinary inspectors o kung ining mga inspectors nagpinpamutang once no sa mga sa bread cooport diri na ang entry isa no nga joint forces bala ang syudad sa probinsya sa Negros Occidental. Ang EO, sining executive orders, sila naman pagkit ang pabackward biosafety, hygiene, kag sanitation standard, kag interagency heightened protocols. So, amo ina siya bumbupons kay according gani sa confirmation sa atul sa Bombo Radyo ni Joseph Chu, ang Secretary to the Mayor, isa na lang gina sa probinsya. Just like man balabong bukon sa una na nga pagpong man sa probinsya sa Occidental, sa syudad, sa Bacolod, sa pagban naman niya sang entry sa mga baboy, buhi, or byproducts ng sininga mga baboy. Ang ginaplikawan pa sila iyabong bukon ang ang ASF, African Swine Fever. This time naman niya na-include ang bird flu. So paninulang na and ang hambad dugang ni Attorney Chu nga ginasituit iya bumbupon sa mga inspectors diraya sa blood cooport nga mas striktuhan gibaw kay kabudlay na. Ang isa nga daan nga pinaka-nias dito sa aton nga po iya bumbupon Yes. So do bird flu ang topic no? Do gina bird flu lang signal mo. Oo, kay gaulan bumbupon sa mo ginaguro. Oo. Bumbupons no, amo ina nasakton iya mga kabombo again. Hambang naton luwas iya sa bird flu nga ini no, ti amo man na una man nga ginban ang entry no. African Swine Fever or butang balon niya bumbupons nga posible sa ASF ining mga baboy, buhi man or byproduct. Sa dugang nga pagpahayag, pamatiyan natin Secretary to the Mayor, Attorney Joseph Chu. Nang sa joint EO, I think kasi implicitly legal. So joint EO na lang ni attorney sa province. Oo. Ano ni siya attorney ng ano ni gani sa bird flu ya, ano na kinanglan pa na. Paano na siya attorney ang ano sina pagbantay diri sa Bacolod? Bali ang mga sa mga sa chicken, bro. Sa ano yun, ang meat sa chicken, ang mga eggs, amo na ang ginabantayan ta. Oo. So meaning ang entry gyapon. Ang entry gyapon.
So ang isa bala attorney, ano ka stricto ng team naton nga magbantay dira sa Bredco? I mean, ang ano na sa ila. Ginabantayan na ang pagsunod, no? Tapos ang mga manifesto, ang mga cargos ginalanta na nabawalan. Yes, attorney, ang sa pork products bala inang kamustaya, may mga na-intercept na gidman kita. Oo, sige Japon na may nakadakpan ko Japon. Sige Japon na bantay sa mga borders. Attorney, ang team 24 hours ng pagbantay since 24 hours ang biyahe sa Bredco or sa iba nga ports of entry. Nang bali kung gina-schedule man nila mo nang mag-abot bala. Kung mayara man na schedule sa trips na mabala na nila. So ginabantayan ang mag-abot. So, Bombo Pons, doon ang ginabantayan, no? Sa Bredco Port. Ang entry sa mga baboy, buhi man or byproducts na, kag subong niya ining mga manok man or pispis man, basta posible bala magatuga ya sang bird flu nga ginatawag ya Bombo Pons kay again ang panaya ti amo na ni infected abe, no? So lapit lang niya sa aton, matabok ka lang niya via roll-on roll-off man or via fast craft man niya Bombo Pons, posible na ina ang entry, no? Driya sa aton. So that is why man conscious man ang syudad sa Bacolod kag including naman ang probinsya sang Negros Occidental. So Bombo Pons, amo ni so far ang update report naton yung madulong para sa pagpangalagad sang zona libre. Ini si Bombo Ansidol Sorilla para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo. Sige, salamat kay Bombo Ansidol Sorilla. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 51 minutos na. Nakaligad sa taknak alas 7 sa gabi. Dapat tani sa sunod kung interviewon kamo sang media, research man kamo. Daw kalimbawa ka daw pasipalahaw lang mga panabat sa mga opisyal kag mga ititutib at assistant ni Mayor Albiho. Ay nano ini? Ano ang inyong mga measures dira? Ay nako, no. Sige lang no? Agwantahon talang ni kay ti ano mga kamo nang nagdaog kuno sang eleksyon. Ambot ko nang ilang bus, kay bus panawag nila kay Mayor Albi. Bus! Kung interview mo na pero tuloy interviewon sa kay Bini Marcos, yan ang reaksyon mo. No, nga ti silo registrations Bini Marcos di sa abay sa Bacolod, sinabat yung reporter nga sa nga ti, tuway man ang ginesoryahan. Wala ka to. Daw na ganing plano, pero sa kibota ta, hari na ding registration ni Bini Marcos o ni Vincent. Ay, oo, no, plapits, luwag mong obra tayo, ibayo man na, no, kung damo prektos Bacolod, no, so, ako pabor gikos na, pero kung palapit, man tas kag daw kaugalingon nga interest na malang yung aton yung ginakwan, no, kuwan palapad tang papel ta, lungan nyo na ba, si igisi na. Ay, tuod manggid ko ako may pormasyon nga baton nga daw may mapadagan gid ako no presidente sa Pilipinas mo. Ay siling ko na perti ko mag-amo gali sina tuod gid Jasmir Triñas kasi grabing hangin sa Bacolod. Hindi na kay hangin do buhawi na gani. Magamuna ka daw mga presidente gid ako. Hindi ya senador abi nyo, presidente. Ang padalaganan ni Mayor Albi sa 2028. Ti magsiling kami dala na hangin, kundi buhawi gina siguro. Hindi ako matuod 53 minutos na nakaligan sa takna kala sa 7 sabi ako, hindi ko konforme tos panabat na tunit no? Do ginhawa na to kahilot ni bumbuan, no? Do balaan bugid bla nga daway man sang wala didto bla. Probinsya totok ni no sundan nyo bla seminar kamo da sa kay Gobernador Bong Lacson kung paano niya nang ginatutukan ang mga measures da automatic may mga iong ginapagwa plastado tanan ang Bacolod diyan doga linupad. Sige, no dire kita makabarba te bolontang sitwasyon una assessment sitwasyon sa unang adlaw sa pagpatuman sang one-way traffic scheme no dire sa bay syudad sa Bacolod ako personally
patigayon niya makabaran sang kwan, no? Sang paglakat ko inablater hindi sa estasyon, no? Sang Bombo Radio, nagsakay tato sa taxi, no? Pagsakay ta sa taxi, no? Nagkwan kita, no? Naglibot kita. O nag-agi kita sa may kwan sa area kay maghaling ka diri, kung magdiretso ka sa Lacson okay lang, no? Pero kung gusto mo manglaktod, liko ka sa 27th Street, rekta ka dito sa may bahin sa area sang kwan, no? Sang Santo Niño, no? Barangay 3, no? Dito ka rekta, pasaka ikaw dito sa bahin sang Gatuslao. Kay one way na da, no? Kag dalabayan ta na bla, buwas bala pagay pakwanan ta na. Kasi nung kontraktor sa na yaman, kadugay-dugay na sang ginaobra bla nga dalan da sa Barangay 4. Na ano na nga, halin pa na sa maskara, Oktubre, Nobyembre, Disyembre, dugay-dugay matapos ng tuig. Wala sa gihapon, mayo ginagani kay natalupangdan ta na, no? O, patsek ta na sinong kontraktor sina, no? Kay pulpugon ta man ang ulos na. Kay dugay-dugay na, way pa Japon matapos na da. Na anong klase naman, no? Anong status sa sinang nga proyekto? O, diba, sige puntat mo na sa bagong administrasyon da, ano na, iyan na kay DPWH da, kung iya ka syudad. No? So, hibaloon tayo makabanan, diri sa bahin sa ato sa nga mga kauturan, no? No problem to, may ari diya, no? Hibaloon naton ang tawag sa gani, no? Ang resulta kay ti amo na akong pakadto ka, one way ka na isang sugataon da igali, no? Way ka na sang sugataon dira sa area sang Barangay 3, Barangay 4, pasaka gid dito sa Aguinaldo. And then pagbalik mo naman kung gusto mo naman maglaktod kay hindi ka naman mag-agi diri sa Lacson, shortcut ka bla. Diri ka naman liko sa ma-left turn ka, liko dibla sa Numpak Gym, and then pakadto ka naman diri sa area sang police station 2, kanami mo. Katawhay kay way ka sang sugata. No, so meaning to say may kumbaga may access kita. No, kag ang Lacson, no, daw nagtawhay man, no, ang Lacson. But so far, ano gid ang obserbasyon kay Hanson ning aton nga bitaw head Major John Giliba sa sining pagpatuan first day, no, sa one-way traffic scheme along Lacson kapila ka mga lugar, no, sa syudad sa Bacolod. Major John Giliba, sir, may gabi live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Pons na sir. Ngayong gabi, Bombo Pons, ngayong gabi sa imo Tipulamati, sa subong nga gabi. Yes, sir. No? So, sir, ako yung first day pa lang pinipro, congratulate na ko sa imo, kaya daw maayo gining napinsaran ninyo. Kaya ako personally, naglabay ko na ginapagadto sa may airasang kapitol, naglibot lang ko, pagbalik ko, ang mga shortcut bang dalan, sir, gin one way naton, kataong-taong, sir, kadasig lang gid, sir, no? So, mamuning mabagay, magiging ka napinsaran naton ini, anong imong assessment sini, sir? Kaya inong bilog adlaw, naglibot ka man sini ka ina, sir? Yes, thank you Gito sa observation mo, Bombo Pons, no? Medyo okay lang, thank you at least it's too early pa man mag-congratulate, no? Pero nakita hindi pa man tagi da sure no nga may amo na ang epekto kasi yes, since first day ta pa nang sa implementation kag sa paglibot-libot ug gina so no say mo gina kay balaan mo gigato ko to gina kay grabe ang init pro nagtry kita nga personal ta area. So may gamay no nga pagkambyo gilahalin sa ang assessment ko do medyo may gamay epekto at least nag mga 20% to 30% pa lang kaya considering first day tapos part of transition. Although nga damo pag kita may makita nga mga jurugatal no kung nagapatalang-talang medyo naga-counterflow pa gid. So well di naman sila ma-blame gid kay daw may ara nga area like inabalang halin ta sa Gatuslao, Bombo Pons pakadto kita sa Aguinaldo. So instead nga ma-left turn ka kay one way going north ang Aguinaldo, so ginakawat nila nga ma-right turn sila kabi nila open kay way man takabutang signages on the part dili nga halin ka sa Aguinaldo. Gatuslao. So by tomorrow amo nang plano ko nga. Yes sir. Okay. Sir? Sige dali lang gid no Todd. Yes, go ahead, sir. So, ko ang dugang ko kay
medyo hindi pa sila go ano kayo pamilyar ang may maging conclusion sa sarili. So nakita ko naman ako ginakag plano ko dungagan giman boss para at least ma-hitsas ng tanan kag will inform with ang publiko. Oo, okay. No, so kanami kailain gid man ya gali sa no. Kung ano na gani nang diretso kag wa sa sinigota ay. So meaning to say kung may nagasinigota ay diri along Aguinaldo kag diri sa Gatoslao, makakos gisang traffic. Yes, amo na gid ang ginaaya po amo na ganing asting ko kagina paglantaw ko. If, kung nakita ko no nga kung if ever gid man nga patihon lang itani kag maging uso zero man ang aton nga mga motorista kag hindi na nila pagsupako ng mag-counter flow bala. Wala gid gina kanami isang flow kag gina bumubons kung makita mo lang kay ang salakyan isa lang ka direksyon bisan magdubli pa sila sa dalan but then isa lang sila ka direksyon wala gid pag jam. So galing ti amo na may hindi maaboy nga may ara gid medyo ga-challenge giban guro or matag ko may ara man nga misguided pa siya so tingwaan ta na boy tomorrow kay kadua tang adlaw magiging ma-inform man sila tanan ang aton nga mga motorista kay nakita ko gina mostly nga nagapamangkot taga Bacolod man lang kam nga lang hindi sa silingko nga hindi pa la mag-get nga puno na ta sa pag-disseminate Bibin ng aton mga media friends, pareho sa inyo, nagabulig na tanan, no? Tanan-tanan nga pag-ideya naton para mapabalo ang publiko. Oo. So, ining mga one way, anyway, hindi man silingi nga hindi kitaong, kado kadalagko man sa mga tarpaulins ninyo, sir, no? Let's say, diri sa Lacson, lagko man, kitaon man. No? Makita gidya kada pag makita mo pa lang sa bisan gamay pa na ganito sa bagay kung pag intindihon mo lang kung wala no entry that means nga hindi ka gida pwede tani galing kiti mo na ang iba na daw ga ignore or dato ba si gusto lang gidya nga mag-violate so amo wait tamay mo pero anyway hopefully nga ma-plan ta mga tanan. So bali ano naman tabo sir kung may mga siyempre ibang daw ay pagkabalo kay daw ka although may mga dissemination man tabat para sa ako daw kulang pa daw gina-remind lang sila sir anay wala na dakpanay. Yes amo na nga ton as we have read or no nga hindi lang tanay magdakop for those violation nga relating sa aton pag one way. But then, regarding sa aton naman ngayong mga parking sa Lacson, automatic dakop gitaya kung daw medyo may pasaway. Since nang no parking sa Lacson, it's been long time na nga mga layi or ordinances. So, kung madumduman ta, before pa ta nag-modify sining bag-utang scheme, so, sige na tayo pang dakop dira sa Lacson, pang saway. And makita pa man nga, kabalo man sila actually na kay nga may ara nga parking nga ginahazard nila kag ginapanda nilang maginamining they are aware sila galing ti daw inabalang gusto lang gid mag-challenge kay kagina sa paglibot-libot ko gamit o ang akon sa tuntiyo so ginawangwangan ko sila sa kilid so gasala man sila gan dalagan kay ti daw kung meaning kabalo gid sila galing kay mo lang nakulang lang guro sa pagpati nila Okay, no? So, kanto ta sir, what about dire sa may area sa Circumferential Road kay may mga truck ban kita nga ginapatuman. So may pagbago sang dalagan sa trafiko sir, Major? Yes, may kung makita ta may ara gyud man na gamay man kasi man nga naobserbahan ta actually bisan hindi man lang kita nakapuna or nakanotice ang tanan nga mga may gamay nga changes man sa siling ta mga 30% no kay lain nga dako ang na-discount no sa dalan although makita ta daga banig man gyapon na salakyan sa circumferential but then puro gagmay so hindi siya nga gabara gid siya continuous lang ang flow but bisan hinay while kay why hindi ka na masyado makakita sa mga tawag ni ng dagko ng mga trucks. Dahil nga kung may harap, makikita na lang sa kasi every 5 minutes ang release sila during window, no? Sa window or inang open tabat regulated aton passage. So makita ta mga pila-pila kabilog na may harap tagduha. Isa, so malaka lang, no? Amo na aton nga
nakita kay ginaobserbahan. So at least may positive nga effect bumupon. Okay, so baliti karon niya para na sa mga nagakarga isang tubo alas 9 karon amo ginang ila pagwaya. Yes, after 9 karon no, starting sa 9 karon, open na ta, di pag gusto na sila kay Tina daw medyo na mataway na gid man naton sa confidential road, wala na ta may manugap pinuli pa nga kwan mga motorista. Okay, no? So basi maginutok na karon Major ni man. Well, ito na lang sa barang kay but still ang ato na bubupons ma-reduce naman ang number tas ang delivery, no? Except those malayo ang ilang delivery point. Pero with regard sa ato nga cane trucks, pa-regulate ta sila gyapon kay pag yun mayara ta gyapon nga steady nga checkpoint to check sang ilang karga whether overload or may violation sa aton man nga city ordinance. Oo. Okay, ti mayo magali mo sa sir, no? So namin na bining to sa iti hasta pa karon observation sa ninyo kay ti may paguan pa kita nga so spektaron ta kay may mga tubo pang magitsubong nga daw medyo ulihi tapas, no? Medyo damo-damo pang mga tracking sa Galagalabay sir, no? Ay, yes, damo pa according sa mga planters daw until March pa yun magkanay-kanay. Oo. Sige. Sir, last ko na pamangkot siguro. What about the area from downtown going to south area sa Bacolod? May patuman man kita dra. Let's say, for example, sa Araneta, bado kadugay naman na sa construction sa drainage da. Sa subong wa po magamit. So, posible nga may rason man na para mag-cause ang traffic dra sa Araneta nga area? Correct, Bobo Pons. Mga 1 month ago na, kang madumduman ta nga nag-open ang aton tatlo ka dako nga silahan dira sa Araneta, ang ETCS, Rizal kag ang NOHS, nakita ta to plus time before pa sa Mascara kag before kita nag-assume as sa Bitaw. Kara na siya, ginakalkal na, ginabuhuan na, so dako atong dagok pertigid ang traffic dito. Ako naka-experience one time na almost 1 hour ka makaalabot ka sa punta nga makagawa ka sa traffic. Tawang nga akong tugin mo, no, 1 week na in-divert ko na ni ang truck, tugin ban na sila sa truck ban na sila sa downtown. Kasi ang inay aton city ordinance 542 nag-allow na da sa ila actually sa southbound nga mga trucks coming from Bridco going south. So, allow na sila magbuha din sa Palangka ga road danon balik sa agwa sa San Sebastian. Left turn sa Loman, right turn left turn sa turn sa San Juan and left turn to Carlet. Dagat ang pasar na gina-post nila sa mga kabataan. Sir? Okay, dali lagid, no? Pick up pasa na ito. Kaya daw choppy man ta. Duha na gidiya ka kwano? Duha na ka network, no? Ay, oo, no? So, daw pating signal. Tapos subod na ginatsangaw man. Basi nasudla na ni isang bird flu kag isip ni, no? Ang signal, no? Sige. Doon na utod kita to, sir, sa punta, no? Ano to? Kindly, kwanto, sir? Pardon, sir? So, muna to Bombo Pons. Oo. Okay, okay, sige, no? Tawagin na lang sa liwat daw kwansaw, istorya bisa. Basi naga-moving. Balo ka ta naga-roving ni siya, no? Naga-mobile si Major Liba. Kay gatuan niya paningkwan ang sa conferential, no? Ang area para sa dugang sa nga obserbasyon sa mga. Anyway, no? Tidira sa may bansang south naman, Araneta. Wow, medyo damo. Bisa din ka lang subong, no? Kag siyempre ano subong mo ng ano na gani ng Yuletide season, so hindi malipod, no? So di makabanan nga kwan, no, nga may pagutok no sa dalagan ang makabanan sang trapiko
diri sa aton sa may bahin sang area iya makabanan, no, sang kwan, no, sang syudad sa Bacolod. Sige, 10 minutos sa kaligan sa takna alas 8 sa gabi sa aton nga pagpalagad. Anyway, sige lang, kay ate ang main tagito yang kwan sa Major Liba ang diri sa area sa Lacson. Kuanta na lang sa iyang pagpasalamat, dula na siya. Sige lang, okay naman na to, no? Daw nakro-kompleto naman to. Anyway, ako na kay nagkukasulay ko kay ti pag kuan ko sigdasig lang mo, no? Ang binayran ko sa taxi pila lang. Oh, kamay lang bayran ko compare sa una nga ti binansuli na da, no? May gasinugota ay da sa area sa Tubang sang Aguinaldo sa Abis, no? May gasinugota ay to sa Barangay 3, Barangay 4. Sang way pa naging one way da. Ang imong kuan nga balayran, kuan pertika tawag sa ngini, pertika dako. Ikumparar mo ka ina. No, so first day pa man ang ini ati kon magmayo ini ka 90 days ni or bagay sa isak bulan maka kuan ka na guro final assessment ni. Kaya maka-come up sang ordinansa rayon papasaran sa ordinansa, no, sa bahin sang City Council para mangin permanente na lang ina iya makabanan nga one way. No, so kag no entry sa pila ka mga kuan diyan ang pila ka mga area, no? So 24, 21st, 19, 17, 15, 13, no? Kag ano nga sa Lacson Street Eastward, no? Samtang sa Aguinaldo Street Westward naman 23rd, 22nd, 20th, 18th, 16th, 14th kag 12th Street. Muna da ang one way o kono entry, no? So tika nami, no? At sa pinsaran na aton inya. So panilagan ta kung ano magid ka karon sa gabi ti mo na sa circumferential magati dapat hindi kinanay pagpatyo na ang traffic lights sa may kuan, no, sa may intersection sang circumferential road kag Burgos area going to NGC ba na kag pasaka man to sa area sang Estefania kag Granada. 12 minutos sa kaligan sa takna alas 8 sa gabi sa aton nga pagpalagad bagabalik kita pagkatapos kinamang sanay. Stand by. Ito ang isa sa mga nanalo ng Daily Prizes. Unang hatag, 100. Ika-2, 200. Ika-3, 300. Ika-4, 400. Ika-5, 500 pesos. 500 pesos kag 500 pesos worth of gift pack. Ako si Alita Mojica sang Purok Mahiliog yon, Barangay 35, nagdaog sang 500 pesos cash kag 500 pesos na gift pack. Ang 500 pesos na nabaton ko ay bakal ko sang bugas kag entry para may entry naman ko dason. Salamat sa Bombo Radio kag Star FM. Sa mga nagapamati da, mag-intraman ka mo para magdaog man ka mo tulad ko. Basta Radio Bombo number 1. Star FM, it's all for you. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini.
Sa pagsunod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pangasay sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa Makabanan sa aton nga pagpalaga. Oras sa Bumradio Bacolod Philippine Standard Time, 22 minutos. Ang nakaligad sa takna alas 8 sa gabi sa aton sa ring pagpagalagad. Diri man sa bahin sang aton sa ring palatuntunan. Adal langid no kinahanglan ang kanta. Ang linya no sa rin makabalan Sir John Carmona. Saman sa makilalang coach no tari sa football sa may syudad sa Bacolod. So, according kay nasa kay Sanyok sa Padabella, ang presidente sang Samano Lifting ng Pilipinas, may forecast man sa diri yang kwan, no? May forecast man sa iya, no? Nga tawag sa ganit, no? So, kwaning iya, no? Siling niya, posible, no? Sa din makapan na Argentina versus France kuno ang finals. Kaya nabilin naman lang sa football, no, sa semifinals, ang Argentina versus Croatia hampang ni by Wednesday, no, alas 3 sa kagahon. So aga na nagresulta sa aton di. Argentina versus Croatia, and then sa Thursday, December 15, amo ni saya ang magay-kontra ng defending champion ang France versus sa Morocco. Do you think ang kaya sa France sa Morocco? O bakod mga Morocco?
no, first ini makabanan nga kuan no nga pungsod sa baysang I think no Middle East no nga ti nakasulod iya makabanan sa semifinals. O base pa lang man kung mahitabo base kung kuntanan sa championship la Morocco pagkag Argentina bla no kag defending champion maperde pero hindi ba magpasugot ang defending champion. Sige, check natin si Coach John Carmona sa pickle niya. Coach, good evening live sa Bombo Radio Bacolod. Si Bombo Ponce ni. Good evening, Bombo Pons, and to all the followers ato na Bombo Radio Bacolod. Sa mga World Cup enthusiasts, football enthusiasts, may gabi sa tanan. Yes, Coach. No? So, salamat gid sa sining time. No? Coach, by Wednesday pa man, no? Ang hampang, bawo semifinals na kita, doon nakibot kita. Nanong imo nga pananawan kung nga ang ti na maintain sang France kay sang Croatia, ang kuan nila sa semifinals and then ti do may nagsulod nga bag-o Argentina and ang Morocco, Coach. Yes, very exciting World Cup year, no? Di mungkin mapaktan. Di mapaktan. Big countries, mga popular players, no? Wala nag-succeed up to the quarterfinals. And right now we're waiting sa semifinals, no? Sa akon as observe ko right now sa trend sang football na that change gid man every World Cup may new trends. So kamang kano na ang defending right now is factor, no? Good team defending, especially ang Morocco, no? They surrender, no? Minimal goals, no? Na isa na sa mga assessment kag evaluation kag analysis, no? Sa mga experts na, no? Morocco will deliver for sure. And motivated sila right now. They're very motivated and willing to go up higher, no? Who knows? African country will succeed, no? Into the finals. And of course, we have the big countries such as Croatia and semi-finalist kag quarter-finalist ni before kag even the finals sila, no? Sa last World Cup. And France, yes, France, they have a very strong attacker, no? So very crucial, no? Whoever wins the semi-final, for sure, ini ang very tight ang games ini, no? Kung makuton mo ko kung ano nga ako na side, okay? Dire ko sa team na hindi mag-give up to 120 minutes, no? Kag ready to play for the penalty shootout. Daw dira ka perding mga gina-expect na countries. Mo gani kay ti bakuray mo, no? So ti kabalo naman kita nga ang I think Portugal da nahulog ini sa penalty, perde sila pagi sa penalty kick, sir, no? Sir John? Yes, amo to na game na naghigid ang expect ang one of the best number one player in the world, si Cristiano Ronaldo, no? And ano mo na, ang penalty shootout, anybody's game ina, no? Hindi mo paktan kung ang pressure sang isa ka player, bistan ina siya number one or number top 5 sa sila na country. So when you're facing in front of 5,000, 8,000 or more crowd, pila nga 18,000 ang sa stadium, ang pressure is hindi amak. Even ang England to ang superstar nila, kita nito nag-penalty, din pakantong bola sa babaw. Pero ina siya, si Kane is the best player in England. And sa ilaman na league, no? So, hindi ko paktan, okay? When you say Argentina, they have a very good leader, the number one player considered FIFA Ballon d'Or player, no, si Messi. And the more ginapakig mo si Messi, the more siya nag-challenge pa, and he will deliver, He will deliver, he will score goals. Ang kanami sa Croatia naman, ang Croatia is a team, no? May isa sila ka midfielder na, and don't know kung nakita, observe mo na si Modric, wala nagauntat giho. Galibot na siya the whole field, kaga-offer siya to support.
Kag distribute lang siya, distribute, pasa lang siya na pasa. And he is a factor, ha? Factor kita siya sa Croatia. A very good leader, a very good midfielder, kag nagashoot siya, no? Outside sa box. Oh, grabe, no? So, anyway, Coach, sa buwas sa kagahon sa bantayan naton sa Wednesday, no? So 3 AM ni ma 15 na ni. Yes. Amo maning hampang, no? December 14. So nagapulaw subong. Yes. Sa buwas, damo ang pulaw. Grabe. Mag-watch ang game. Grabe ka exciting, ano? Ang inihampang. So initi bakod sa kung pabakod-bakod tanan nga nakasulod sa semifinals, puro gini bakod. Sir? Yeah. So ang isa naman ka kundi is the coaches, no? Ang tactical moves ang isa ka coach, ha? Basta high ini subong. Abi nila ang football, no? Si Paay lang. Kita mo na ang pattern nila, no? System of play. Kag ang substitute, i-observe nyo subong ang substitute. Ang mga key player ginapasulod, amo ang naga-deliver. Amo ang naga-score. Amo ang ang dangerous sa second half. Kaya nga, ang fitness is a factor in football. Fitness, ang pasulod ka na, fresh legs. One lagas ang ang mga defender. Mamunang key tactical moves ang mga coaches. Mga alam na coach na. Experienced coaches like the coach of Argentina and Morocco, big ginabasa na ang games ng other countries in defending. Sila gani sir, ang gina-practice lain ang gina-apply lain gina-pakita sa practice daw blap man bla, no? Oh, mera na nga gina-project na do muning isa ginabalista nila. Okay, basahin na sa game. So, matters ang subong. Pag mga scouts, no? May mga coaches na team na ay sa head coach. So, ang mga big factor man, no? Reading the opponent. Anticipating, no? Ano kaya pa nila tomorrow, no? So, France very dangerous especially sa attacking third naglagat si I don't know Benzema pati na kita ko na sa mga basa ko na si Kampang Toro kung hindi ang Giroud na spot. So amo ning bantayan nato na. Anyway, nami gid coach no basta football dire kita mas damo ang nagaka-interest ni basta finals na dugay-dugay. So still tag one game man ni Japan, no, in every team in every nga sambuha matches. Okay. Nautod na si coach. Si Sector na si Sir Jan, no? Siyempre, tinuro ka coach mo ni si Sir Jan. Trainer, no? Sa football. Sorry. Yes, sir. Go ahead. Sorry, nag-cut. Guro sa signal ko, sorry. Saring ko. So, amoy ng... One game naman niya sa Japon. Yes, oo. So, daong nakwa sini kung sino man daog is will play for the finals. Ang mapelde, mo ang ma-fight for third, no? Ma-fight for third sila. Sige. Team to watch and matches to watch, no? Tomorrow. Bantayan naton. Anyway, Sir John, thank you so much, kid. Balik-balikan kada namon. So, samtang nagahilapit na, no, ang finals by December 18. Salamat kag mga gabi si mo, Sir John. Thank you. Okay. Thank you very much. Okay, we're having difficulties sa aton nga signal. Si Sir John Carmona, isa sa makilalang instructor sa Philippine Football Federation. Pagkuha taton sang fairness forecast man niya, no, sa matches by December 14 and 15 diri sa aton sa Riga Macau at the same time sa aton nga mga kabombo. Patayin nyo, dali na lang ang finals sa FIFA World Cup 2022 sa bansang Qatar. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time 35 minutos sa kaligid sa takna alas 7 sa gabi.
di man sa ato sa riga pagpalagan. Oy, by the way, no, dito isang Sabado, gin kwa naton to, gin talakay tubla ang inanother damo nagreklamo, no, sa bread ko, no, again sa kay Josephine Solis ang manager, pero daw nagapanago gid siya. Gin pabalikan naton to sa patrol, pero buwas balikan naman to kung ara na siya. I think to Manila naman sa kuno, no, so ani aton publiko man involved sa dira. That's why nga ginadala naton ini ang ining reklamo, no, niblang pagka inyuman niya bala, no, so hindi lang gali siya isa kuno. May ara pagid sa upod nga kung magmatatar dira kuno sa mga tawo sa bread ko, no, daw sobra pa sa hari. O sino ini naman si Ricardo Dohinio or Doginio, no, alias Don, operation manager naman isa sa bread ko, no, napabugnaw niya ng aircon niyo dira, sir. Ang aircon niyo sa passenger lounge napabugnaw niyo na. Oh, basi wala pa blaw, no? Tag-init man Japon ka pamulahulay ang mga pasahero da ko, no? Di magbabulayon kay ang ilay ka save sa kuryente. Amo na nagabayad sila sang terminal fee dira. Gabayad sila terminal fee, ang mga pasahero pila pa ng terminal fee na 40 or 20 pesos, no? Tapos ulat ka da sang barko mo nga sakyan pa Iloilo, ga pamalhulay ka. Ay doon di amuaw. Ibis nga hamot kaya pag-abot to sa kantuan mo yata o kung may mga appointment ka to sa regional office, baho pag-abot mo to. Klase na, baby, bami yung guro si Solis kay si Dohinio o pati ni Ron tada sa passenger waiting area kung para mabatsagan gibla nila bla. Ano nagay nyo ka-save? Do kapang lakaak man ang income nyo da, no? Kapadayaw makumong bilyonis ma income nyo kada tuig, kada bulan, milyonis. O, tapos aircon nyo na, di ka mo kapabugnaw. O, Aryo, nader naman, masiar to, mo ta reklamo, ligad, no? So, ginakwanta lang ni kay, siyempre, palabot man ni sa mga concerned citizen na to na. O, di naman sa kay Ricardo Dohinio, bago naman ni, no? Alias, doon ba daw, doon sa ino? Doon pipot. Operation manager sa Bredco Port, no? Isa palang kabulan nga nagpungko bilang port manager kuno da. Pero mag-asta pareho man kay Josephine Solis kag Angulis. Si Angulis naging training kuno ining ano na da, no? Daw sobra man sa abo man, no? Gapin ang inano ka mo, no? Ano may mga problema mo sa balay nyo nga ginadala nyong kaakig nyo da? Dapat ko trabaho, no? So inspired nyo ang mga trabante nyo da, no? I-motivate nyo ang mga trabante nyo, no? Hindi nga pakigat ano, no? Amo na kasiling ko bla tawo mo na nga may blatsagon. Kaya basig bala maimpito, magpalanulong-panulukan nila baka ano mahimo nila sa inyo, ti mapabalik ta pa. As long as nga malikaw kita, likawanta. Hindi nga magsagad kwan pareho man aton nga tawo, no? Ti may mabalatsagon, mga kun habuyan mo sa malain, tinaga, malaim na bot nila. Ano na, robot? Bisan nuk buyayo, bisan nuk tamay, bisan nuk kalama-lama da, kalapak-lapak, hindi magreklamo ang robot. So, amo ning isa sa mga concern. Anyway, no, ginpabalikan na to gina, pero why Japon? Si Solis sa opisina. TDA naman siya. Why si Solis opisina niya, pero may bago naman kita ng reklamo sa mga kabaran, sa bahin sang sining nasambit iya nga tinuga or persona kasi alias Don Pipot. Balikan na to na Don Torre, no? Ang publiko dapat serbihan tagin na sa Mayo. No? Parang may satisfaction man sila, no? Bisan pa paano matratar man bla sila iya, no? Sang Mayo so hindi nga ti kuan kada kadto ka sa International Port area da wala CR. Tapos mangihi ka to masaka ka PS barko. Ano niya? Daw ko mag-umusa na gali daw mahikay man tamo muna sa operasyon sa Bredco nga. Wa sulod kada may bayad. Tapos ni CR ni kapatindog daw ang exit niyo daw arreglahan niyo no? Kay mo nang ginareklamo. Sige lang, kung palabotan ni sa manager, amo na ang paghatag ta dugang sa nga mga diskusyon, no, angot sendere. 40 minutos sa kaligan sa tak ng alas 8 sa gabi na ato sa ring Christmas around the world. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World, as shared and told by our Bombo International News Correspondents.
Sige, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time. 40 minutos na ang nakaligid sa takna ng alas 11 sa gabi sa aton sa Liga Pagpalagat. Check natin sa Sir Joe M. Segura ang ato sa nga Christmas Around the World. Lito na makita sa bahin sang Austria. Paano sa dito makabanan mag-celebrar ang aton sa nga makauta the same time sa bahin sa aton sa nga makabombo sang Christmas dito sa bahin sang Austria, no? So ibuloon naton iya makabanan diri man sa bahin sang ato sa iya nga pangalagad, no? So standby, no? Sa aton sa nga makauta the same time sa aton sa nga mga kabombo, no? So ari ang pila ka mga initial, no, nga backgrounder naton iya makabanan sa bahin sang pungsod Austria. Paano mag-celebrar, no, ang mga kautoran nato dito sa Christmas? Katugnaw sa kaagahon, nagapabatyang na sa aton. Karon nga gabi ang mga kabalang kanto na makita sa Republic of Austria, Central Europe sa Eastern Alps sa kag aton hibuloon kung paano sila mag-celebrate sa Christmas. Diri matapos sa masobra duha ka tuig nga pag-igo sang kalibutan kon sa kalibutan sang COVID-19 pandemic. Sa Innerstadt, among First District, kag dumaan nga banwas ang Vienna sa pungsod Austria ko sa din. Diri makita na madamo nga tourism sites. Subong man ang main building sang famous nga University of Vienna. Nakabula-bula ka mo mga kabombo nga sa sini nga lugar. Maras ang pinasay nga practice sa labi na gid ang papel ni Santa Claus. Consentnik nga ila ginatawag Father Christmas. Kamera man sila sa gniwat nga parada nga ila ginatawag Krampus Parade. Kon sa din ang mga participants sa nagasuksok sang makaladukan nga costume. Ang nga Gaulish creatures ang ginatawag nga Krampus nga base sa holiday tradition sa mga Austrian samo sila ang mga accomplished ni Santa Claus nga nagalagaw sa mga kadalanan agud nga mangita sang mga duol kag sutit mga kabataan. Sa mga parada nagasiniagit ang mga kabataan bagod ginalagas sila sa mga campus kag bisan ang may edad na naga-entra man bilang kabayan sa France. Ang Austria ang kapital amo ang Vienna. Ang may populasyon sa karon nga 9 milyones nga Maria diri Kristiyano o kon kalabanan. Mga Katoliko rason man nga madinuago na ila pag-celebrar sang Pasko. Ang nagapungko nga presidente sa Austria amo si Alexander van der Bellen. Kag sa ila chancellor nga si Karl Nehammer. Aton dugang hibuloon sitwasyon karon dito sa Austria upod sa aton Bombo International Correspondent si Sir Joe M. Segura. Sir Joe M, may gabi sa mo live diri sa bahin sang Bombo Radio Bacolod upod mo sa bunga gabi si Bombo Pons, Sir Joe M. Mayong gabi sa mga taga-Bacolod kag sa bilog nga tagpalamati sang Bombo Radio sa Western Visayas. May weekend na kontak mo ko sa Bombo Pons, no? Okay. I'm very much happy to be with the Bombo tonight. Yes sir. No, so salamat man sir no sa saling tinion kag good evening. Ano oras dira sa bong sir sa Vienna, Austria? Exact time. It's winter time, 1:41. Sa hapon, no? Yes. Sige, sir, no? So, of course, naton istoryahan diri ang ining Christmas, no? Dira sa Austria, about sa background ko ni gina-backgrounder ko, mostly dira mga Christians man, no? So, paano nimo ilaragway ang Christmas dira sa Austria, Sir Joe M? Well, kung ikumpara naton ang Christmas sa Philippines kag sa Austria, no, daw dako gidya ang diferensya, no? Kay ang Pilipinas iya may ulan lang tag-init diri sa amon niya. Maybe tanan naman kay nakabalo nga we have 4 seasons here in Austria. Kag subong is a winter season. Kag we're expecting snow all around the land, no? So especially sa Alp Mountains, sa diin nagadalom ang snow dito sang tubtob sa
tuhod, no? Pero kita diri sa Austria, sa Vienna, I mean some main city of Austria, actually ang snow nag-start diri December gid, no? We are not experiencing White Christmas kung wala sing kwan, kung wala sing snow, no? And diri sa Austria, ina-expectar ginaiya nga sa 24 December sang gabi, kinanglan may snow ginaiya para matawag nato na nga White Christmas, no? So, kung ikumparar mo ang Christmas celebration dira sa Pilipinas, daw matawag naton nga we are free, no? Pero daw ka free sa aton niya ka. I'm saying about free, no? Kay daw ka libre lang sa aton mag frolic sa gwa, no? Mag sinadya, mag barbecue, mag sa ulog sang Pasko sa gwa, no? Unlike diri sa Vienna, ti malamig, no? Kinanglan fall winter gear ka kung magwa ka sa gwa kag maglagaw, although we can still feel the spirit of Christmas by experiencing all the decorations in the street lighting, Christmas lights, Christmas trees, but din ano ba lang isipon ta malamig, no? Nga kung sa Pilipinas niya daw nami maglagaw sa gwa, no? Kag mag-party, mag-barbecue, kung ano nga mga pagsaulog ang himuon ta diri sa Austria, do may gamay nga diferensya kay ti malamig matugnaw. Okay. So, no, pero ti enjoyment Japon, sir, man silimla nila, no? Ti daw ay kag nagsala sang nalabutan mo dira, sir, from the Philippines up to Vienna, Austria, nga ti Christmas is around the world, good man. Yeah. Yeah. Although nga matugnaw diri sa amon, malamig, tag-anom kasampaw imong bayo. Pero we have a celebration that is worth it, no? May ara kami nga mga Christkindlmarkt ang ginatawag nga makita sa mga remarkable areas tulad sa mga palasyo, sa museum, sa plaza, no? May ara na kami dang natawag nga Christkindlmarkt where people are shopping around, no, for Christmas mga tanan yung mga Christmas. Anyway, it's not mga roasted peanuts, roasted maroni, ano, I don't know, kastanyas, no? Tawag sa aton. So, para mainit-initan kami, ara kami nga punch nga ginatawag, no? Mainit ina siya nga alcoholic drinks mixed with orange juice. Kung isa may ara sa apple with cinnamon, no, mainit na siya. So, dinakurog ka na isang tugnaw, pero ang tawo, gabakal na sila isang punch, pinabutang na sa tasa, mainit ang tasa para mainitan ang imo nga kamot, no? Amo na nga amon. So, kami nagapangayaw kami there just to attend the Christkindlmarkt, just like last week I was in Germany, in Nuremberg, kundiin ang pinakadako nga Christkindlmarkt para lang namon ma-experience siya kung ano kasadya ang ginatawag nga Christkindlmarkt sa Germany ang Christmas, no? Nagkadto man kami sa Passau para lang experience man kung ano ang ginatawag nga Christkindlmarkt sa Passau, Germany, sa Bayern, no? And then daw para sa amon, o hindi lang ni para sa amon, but traditionally, no, almost of the European here are going to the other countries in Europe just to experience, no, kung how is it there sa Christkindlmarkt sa pag-celebrate na sang Christmas. But actually, the most common there is punch, no? So, in every Christkindlmarkt in Europe, there is always a punch na tawag nila na ano, na hot drinks. Di ka mabatian, Pons? Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories,
13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City. Sa aton sa rin nga pagparagad, balikan naton si Sir Joe M, no? Pasasagid Sir Joe M, no? May gina-fix ng kabi diri, technical adjustment na mo, no? So, sa lingko, Sir, daw, interesado kung niya sa mga sa Santa Claus wala nga ginapangita ini mga dungol ka mga sutil nga mga kabataan bla sir, no? Gina-practice gigali-gali da, no? Actually, dito kami sa natawag nilang Holy Church, no? Sa Silent Church. Okay. Isa kagamay nga banwa sa Austria sang Domingo, where nagaling kami sa Nuremberg, pato kami sa Passau sa Nuremberg, and then dito sa Stilinach Kapile nga tawag nila. Stilinach Kapile, Stilinach is in English is Silent Night Church. So, gamay lang na siya nga church. So, nag-tour kami dito, no? And then we really would like to experience. Gusto gid namon may experience kung paano nila ni gina-dramatize sa subong ang Krampus nga ginatawag in Santa Claus. Ang Krampus siya mo na ang simbolo sang devil, no? Gaupod na sila ni Santa Claus which represent the good, no? Si Santa Claus na nagalibot na siya sa mga bata kag nagahatag sang regalo sa mga bata nga mabuot amo na ilang believe, no? Ito na ini naman niya si Krampus nga nagamaskara sang devil o kon beast, no? Kuha na siya daw siya na ang nagapang nagabadlong sa mga sa mga bata nga mga abadon, no? So amo na ilang belief di gapang lagasan sa mga bata, no? Ti mga bata usually ka tiniyabaw dinalagaan ka pinalagyo sila sang kay Krampus, kasi Krampus is a wild one, so that symbolizes nga kung ikaw you're not doing good as a child, no, you will experience the ginatawag natin nga kahadlok, wala sing good emotion, wala sing maayo nga palaabuton, nga permi lang ginagamo ang imo kabuhi, permi ka lang ginahadlukan. That symbolizes ng Krampus symbolizes bad behavior of being a child, no? Ti ara naman yang gaupod si Kwan nga kung magmaayo kamo, ara kamo kay Santa Claus, may ara kamo regalo. Kung ara kamo, kung hindi kamo ya maayo, kag mga abadon kamo, ti ginapamakol na sila ni Krampus, no? Ginapanglagas na sila. So the children has the option to choose, no, whether they will go bad and then they will be punished, or they will do good and you will have a reward from Santa Claus. That's the belief. Sige, no? Last ko na ng pangkonsura, most exciting pa rin, no? Ang pagkaon sa ibabaw sang lamisa, no? Ano ini, Sir Joe M? Well, actually, we have to highlight just like in the Philippines, no? But actually, we start erecting in the house Christmas trees on the 24th. So pagkatapos Christmas na yan 25 ginapanghaboy na dayon ng mga Christmas tree dito traditionally, grabe, no? Pero kami yati wala pa. Kami subong nagapatindog na dayon na, no? Daw stereotyping na lang na kung ano nagatabo sa kalibutan nga kuan nga there are an advanced celebration of Christmas, just like mapatindog ka Christmas tree sang pag-abot sang bear, no? Doon ka katabo man na di sa amon. So well,
The highlight is in the 24th of December, no, tanan on the at 4 o'clock in the afternoon here in Austria, tanan yung mga commercial establishments are closed. Tanan yung museums are closed. Tanan yung mga official kung mga trabaho wala, sarado. Except lang siguro sa hospitals, no? Besides hospital, tanan na yung mga business establishments sarado na siya because ang tao nagpapanik na kami tayo, na-stress na kami kahit haling ka sa trabaho. Just for example, you have the work. Pagaling mo sa trabaho, dali ka pa na mga kay mahimos ka pa because of the Noche Buena yun, di ba? No? Noche Buena tawag tas na. Okay. Noche Buena ka confused ako, sorry sa Noche Buena sa akin New Year kag Christmas. Well, anyway, Noche Buena. So ang pinaka-importante na sa ila, traditionally actually kung ara ka sa land, sa province, no. Dito ya ang ilang practice ang una isda kag gansa, no. Muna ang pinaka-importante, bake carp or carp soup, no? Ang pinaka importante daw para sa mga Thanksgiving sang Amerika. Mayara kami ganzel ang tawag nila, martini ganzel. Ganda sila sang bake nga gansa. Kung sa Amerika turkey, sa amon diri gansa ang pinaka pinaka significant siguro, I don't know. Pero but then because tanan naman ta subong goes international o intercontinental, most nga ginanda diri subong ya ang ham kag ang turkey, and of course pinaka special na ginaiya ang gansa, no. Pero actually depende na sa tao, kaya ikaw kaon gansa, so pero kung pamangkot mo kung ano ang what you can find at the table of Austrians, actually it's pinaka-special is gansa, is martini gansel. Kag mayara kami panghiyam is nga tawag nila nga kripon, cookies ina siya nga hapmon ang ginatawag, no. Kripel ang tawag dre, no. Amo gina kag ang mga tao ang maara yang tradition nila dito, gihimo sila cookies of different figures or different sizes. Kinabutanan nila sa either plastic wrap or sa Tupperware or sa canister. Kinaparangtag na nila sa neighborhood, no, nga hindi nila ma-accommodate ang siling sa ato nya, giimbitar kita to dali ka mo di Noche Buena ta because it's in every one of us here celebrating Christmas. So ang ginahimo na lang ginaputos na lang na iya ang gusto mo ihatag dito sa pihak, no. So pinaka-popular is baking cookies. Kag ipanagtag. Yeah. Taho magali, no? So lain-lain man, no? Anyway, may gini sa Joem kay na share mo diri sa aton, no, ang mga events man no sa Christmas. Ano to, may fireworks, sir? Sa Christmas, pagsugalaw isang Christmas, may fireworks. Actually, fireworks is not popular in Christmas here in Austria. No. It only happens during New Year's Eve. Wala tayo palupok dire the entire time, no. Labis ng subong siguro COVID. So sa Christmas wala fireworks samon. Ang fireworks, it only happens on the New Year's Eve. Wow. Sige. Anyway, Sir Joam, sir, thank you again, no, sa siringan time. Yes. Good evening sa imo. Good evening man dyan sa Bacolod, no. Pwede lang ko ka-extend siguro condolences to the Orola family, to whom Nanay Miding was passed away 101 years old. The Orola family. Condolences and our deepest sympathy. Sige. Salamat, Sir Joam. Good evening. Thank you, man. Gikan diri sa Vienna, Austria, in Europe. Ini ang inyo international correspondence, Joem Segura, Basta Radio, Bombo. Sige, salamat. Sir Joem Segura, ato international correspondent direktamente sa Austria. 58 minutos sa kaligan sa takna, alas 8 sa gabi. Watch out for the next edition of Christmas Around the World.
various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Sige, no? So inyo ba ang Christmas around the world? Balikay kita pagkatapos sila mang sini. Standby! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang barok Kolekta na makabanan sa ato sa ring pagpangalagad oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time. 3 minutos na ang nakaligad sa tak ng alas 5 sa gabi. Ako na alas 9 sa gabi. Sige, no? So 3 minutos ang nakaligad sa tak ng alas 9 sa gabi. Sa ato masaliga pala tuntunan. Sa ato nga Christmas countdown, may nabilin 13 días na lang. Pasko na.
Iban nga mga follow-ups nga ma-report sa bantayan sa pila ka menu sa Public Affairs Program sang Bombo Radio Bacolod. Para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary.
We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryos sang kalipay, ang mga misteryos sang kasakit, ang mga misteryos sang himaya, kag ang mga misteryos sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nagimbalamkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na manaray kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuos ang Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan. Gikan didto nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kalipay. Ang nahauna nga misteryo sa kalipay, amo ang pagtunda ni San Gabriel Arkanghel kay Santa Maria nga Birhen. Ang anghel nga si Gabriel ginpadala sang Dios sa pagpahibalo kay Maria nga siya maging iloy ni Jesus, ang anak sang Dios. Yari ako, ang ulipon sang Ginoo. Kabay nga matuman inis sa akon, suno sa imo ginsiling. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria,
puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kalipay, amo ang pagduaw ni Maria sa iya pakaisa nga si Santa Isabel. Sinugid bala ako nga ang iloy sang akon Ginoo magkari sa akon. Sang mabatian ko ang imo panamyaw, ang lapsag sa akon tiyan nagtumbo sa kalipay. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kalipay, amo ang pagkatawo ni Jesus sa bilin. Si Maria nagbunag kay Jesus sa Bethlehem nga nagahigda sa pasungan. Karon, sa banwa ni David, natawo sa inyo ang manluluwas, nga amo ang Kristo nga Ginoo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuluo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen.
Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kalipay, amo ang paghalad kay Jesus sa templo. Gindala ni Jose kag Maria ang bata nga si Jesus didto sa templo, agud ihalad siya sa Dios sa pagtuman sang kasuguan. Si Simeon nagdayaw sa Dios. Mapataliwan mo na ang imo alagad, Ginoo, sa paghidait, suno sa imo pulong. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya,
ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kalipay. Amo ang pagkadula kag pagkakita kay Jesus sa templo sa tunga sa mga doktores. Si Jose kag Maria sa sulod sang 3 ka adlaw nagpangita kay Jesus. Kag nakita nila siya didto sa templo sa tunga sa mga mangin-alamon. Nga bala ginapangita ninyo ako? Wala bala ka mo makahibalo? Nga kinanglan, yara ako sa balay sang akon amay? Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dalang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidjatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka, Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagamaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos na matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiloklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintapos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sa imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balaan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginitudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines.
DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear, and on your radio we air not just fun, we're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear, and on your radio we air not just fun, we're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one, we stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We